komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 6:39. Maayong gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antis pa naman ang tanan mga kaaksyon, senaryo na kita sang panahon. Medyo maulano ng aton sining Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Pero ano blang lakat sang panahon? Sa aton nga linya, we have Sir Melvin Chiero sang Provincial Disaster Management and Program Division. Sir Melvs, may gabi. Yes, may gabi man si Maxon Brian. Kaya nato nga pinakauling lakat sang panahon na Pebrero 8, tuig 2020, Sabado nga gabi. Sa kabiligan northeast monsoon o konamihan ang pada niya nag-apekto sa northern kag central Luzon. Maka-experience siya lang sa magalumon niya kalangitan, subuman may mga lapta-laptang mapagulan ang Cagayan Valley, Cordillera, Administrative Region, subuman Calabarzon nga dulot naman sang amihan. Ang Metro Manila, Ilocos Region, kag ang iban man niya sa Central Luzon, Bicol, Marinduque, kag Oriental Mindoro, mangin magalumon ang kalangitan nga may mga mahina man yung mga pagulan. Ang Visayas kag Mindanao, mangin kasarangan ng panahon, magluwas lamang sa mga isolated lang ang mga pagtupa sa ulan nga dulot naman sang localized thunderstorms. Ang Negros Occidental, lakip ng syudad sang Bacolod, maki-experience kita sang kasarangan tubtob sa magulugalumon man niya kalangitan kag mga isolated man niya mapagulan o kung pagpangilat kag pagpanagoob. Kasarangan tubtob may pagmulumadlos nga hangin gikan sa namina na silangan. Ang naga-impluwensya sa kabugusan sang probinsya kang kadagatan, may kasarangan tubtob mabulubalot kag delikado sa atong mga gagmay nga sakayan panagat. Ang adlaw nagtunod alas 5:54 kay nakamagabutlak alas 6:11 buwas sa aga. Ini si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Padamong salamat ka mayong gabi. Sir Melvs, ang LPA, kumusta na gani? Ang low pressure area na to na sa Action Braya. Sa subong, ang nag-apekto din sa aton nga natawag naton nga amihan. Kag so far kung nantaw naton sa aton nga satellite data, mangin matamat na mangin matawhay na atong Philippine Area of Responsibility. May mga galom gid lang pro light gid lang kaga mahina lang ang mga pagtupa sa ulan. Sige. Sir Melvs, salamat, mayong gabi. Salamat, Action Brian. Yes, sir. Salamat, sir. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio! Amihan sa gihapon ang aton sininabatyagan nga kabugnaw sang palibot, mga kaaksyon, labi na gid sa
kaagahon bala, no? Taglas 3, tublas 6 ang agabaw. Kinanglan mga rombot kagid. So mayara kada sang habol nga madamol-damol ba kanami gid medyo lukob-lukob kadira bala, no? And makalusot gamay ang dupoy-dupoy sang hangin dira ba kanami gid piyong-piyong. Sige, tulotaway palibot ang low pressure area nga gina-check natin every night so far according iya sa ila nga napanas or natunaw na ato sa sini mga tiniyon. Pero hindi lang kita magsalig sa mga utod naton nga nagapuyo sa higad sang baybay iya sa idalom sang Taytay, kilid sang Kasubaan kag Kabakyasan. Alerto lang 24/7. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42, subong adlaw Sabado kita, Pebrero 8, 2019. O kung 2020 na kita makaksyon. Anyways, naga-monitor na kamo dire sa the Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Bukas naman ang aton sini nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684 nga pwede mabatihan ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live nga pwede nyo i-click, share, kag likes mga ka-aksyon. Mayaraman kita sang YouTube. Type mo lang direksyon radiobacolod.com.ph sa web naton. Bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Aksyon Firing Line. Sa may gusto iya o kung sa may mga Twitter account dira, follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton subong nga gabi kag sa mga viewers naton nga nagalantaw na every night sunod sa aton. Ang aton sini opinion mo i-firing line ta mga ka-aksyon. Ang akon pamangkot sa mga gabi simple gid lamang sa mo sini nga sitwasyon karon sa problema ginaatubang karon sang kalibutan. Most likely mga ka-aksyon sa pungsod China. Grabing problema na to karon nga gatabo sa ila didto and kita diri sa pungsod Pilipinas ga problema man no bangod sining coronavirus. Pero daw may ara pa sang pila ka mga grupo karon nga may plano nga magpatigayon sang rally protesta. Ang iban daw gapatigayon na ganimo agod nga palayason si Presidente Rodrigo Duterte bangod kuno sa kalawlaw kag kahinay sa pag-implementar agod ipatuman ang pagkontra sang coronavirus. Paglantaw nyo bala nagkulang ang gobyerno naton kamo bi usisa sa sitwasyon naton subong kay may ang World Health Organization gani ang WHO last week nagpalayag kontento sila sa performance sang gobyerno Duterte bangod wala gid masyado naglapta diri sa aton ining coronavirus sa pagpatuman sang hugot nga pagbantay sini. Pero may mga nagabuko pa nga nagahambal nga tipigado kuno ang galaw sang gobyerno batok iya sa coronavirus. Kamobing lantaw dira inyo sa opinion, hindi lang brutal para basahon tagid. I-type dira sa inyo sa mga cellphone kay ipadala sa 0938-225-5017. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, tubtoblas 9 tak na sining nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano bala mga dalag ko nga balita lokal nga hatagan naton sang pagtamod subong nga gabi? Unahon tani karon mga ka-aksyon may ara sang nagpalabot sang reklamo diriho sa Aksyon Radio Bacolod kay ini sila nagabisita bala sa BJMP. Oy, ang pag-search kuno sila mga babaye daw nagsululubra na, daw naglapaw na bala sa border nga dapat ang i-search dira lang asta pero ang ilay daw gasululubra ini aligasyon ha. O galing ini nga aligasyon sang tagreklamo hindi man neguro magpalabot diri sa Aksyon Radio Bacolod kung wala ini sang kamatuuran. Kay kuno grabe na kuno nga busi si anay kuno dira iya Aksyon JM magbisita ka kuno ya sa BJMP i-search ang mga babaye porte kuno ini aligasyon na porte kuno nga busi si anay iya daw sululubra na bala nga daw hindi na kuno manami pero check naton kay do nagsabat na ning BJMP dayon sa Aksyon Radio Bacolod mga ka-aksyon no. Aksyon Firing Line. Iplastar tanit karon kay para makorekta niya. Hindi naman na husto kung nagsululubra na. Kabalo ka magsulod sa BJMP ang mga dalaw sa mga priso dira. Kinanglan gid man kamo nga i-check maayo. Kay kadamo sa mga kontrabando nga nagasinulod da. Tikon makasulod ni karon mga kontrabando da
kag nalutsan ang puwertahan dira sang BJMP. Ang BJMP naman na ang basulon. Action firing line. Ti ang BJMP mga tubang sang kaso ina kon magpatigaw dayon o kon magpatigayon sa Greyhound operation dira abi kag madakpan nga may mga syabo dira kun ano pangasahi sang kontrabando ang BJMP mga tul-ulon las ni. Action firing line. Ti normal ina nga gina-search ginman ang nagabisita. Pero ang pag-search naman kung tani, hindi naman pagpasubrahan nga to pating-pating do mga kalag sang gina-search nyo do bukaron pa. Action firing line. I-check na rin karon with Action and Defensor kagin mission gini dayon. Sa iban nga balita makaksyon ang Unitap. Wala niya sang commercial value ha. We are talking here regarding iya sa health sang aton siring nga makuturan lakip na kita tanan na sa siring health tining coronavirus. Wala pa nakakontento ang ang Unitap mga kaksyon sa pagpadala nila sang pre-statement kahapon diri sa Action Radio Bacolod. Sumaka pagid sila Action JMD kay gusto nila klarohon nga wala iya sang infected person sa Unitap nga muning nagalagaw karon sa social media. Ti kay na kuno mga kaksyon do 50% kuno customer la dula kuno. Customer sa Unitap kuno diri sa Bacolod na 50% kuno. Way kasaka kag nagpamalit sa ila da oy. Napiktuhan gisla gali sa ning coronavirus nga ini makaksyon no. Action firing line. Ti aside sang ila sini ginatawag naton nga statement kahapon nga gin-correct nila ini kay wala sang kamatuoran. Hindi sila kontento sa to sumaka pagid sila diri mismo sa Action Radio si Action An manay kur mapahat-pahat sini kun ano giblang ila sining nga additional nga pag-explicar sa publiko. Pamakon mo da ng Unitap pila ka bilog mga empleyado nila da. Ti kun mabuhina ng ilaw sining iyang kita sa isa ka adlaw, disgrasya basi iyawan sila pangita ko din sila pangita iya inugbayad sa ilang empleyado. Action firing line. Kung ako ni sa taga Unitap, kung wala gin man lang inisang kamatuuran, kung naga-insister gin man kamo nga wala sang kamatuuran, abi kadto kami sa National Bureau of Investigation, NBI, pablater, kamo sa police na pablater naman iguro ninyo, ano? Kadto kamo NBI, pagkatapos papangitaan nyo kung sinong tunto nga naghimo-himo, sining may ara kuno sang pag mga may nagabot nga mga opisyal sang Unitap, pagkatapos ini sila infected sang coronavirus. Action firing line. Pa-NBI ka mo, kag pangitaon kung sino nagpalapta sa social media, kay kung pawalaan nyo lang ni, disgrasya, basi wala na may mamalit din ha sa inyo ha. Action firing line. Tinakabalo naman kita ngayon Unitap mga kaksyon, ginapanag-iyahan ini sa mga utod na ton, nga halin dito sa pungsod China Na? Ang ila mga baligya di, pero iyan sa mga ininchik tanan. Pero damo na din nga bakal, iya mo. Lantawon tanibig karon kung anong ilas nga nasawang ila sitwasyon dira sa Unitap sa Action Ando mal live report ta karon sa tubang sa unit dako ni balayran sa Unitap sa Action Radio. Porte ini nga commercial. Pero way kita galagas ang commercial diri. Ang lagson naton nga ma-sure naton nga wala gid man sang coronavirus infected person dira. Kay kun ara kaluluoy karon halos nga bumalakal nila da mga Pinoy taga diri sa aton sa syudad sa Bacolod. Amo ning ginalagas ta diya. Action firing line. Balikan ko na karon mga kaaksyon na samtang sa iban iya nga balita masunod nga semana may ara sang public hearing nga pati gayuno no. Si Councilor Wilson John Gamboa Jr. ini may koneksyon iya sa One Bill Policy sang Seneko nga ipatuman o kon ginpatuman nagligad pa nga Disyembre. Domdoman yun ng One Bill Policy nga ini, nga isa ka bill dira nga mag-abot sa inyo puluyan, nga hindi ka mo makabayad sa sulod sang siyam kabulan, ura mismo utdan ka mo. Action firing line. So, nagligad no, may one and second palugit pa, may second bill pa, may kurano pa, third pagani, kung kisa mo, kumbaga may ayo-ayo pa. Ting sineko subong, ang balya daw di naman pwede, daw ginabusaran na. Ang iba nagasululubra, tatlo, ti One Bill Policy. Ang One Bill Policy nga ini, according sa interview natin before sa Seneko, dugay naman ng palisiyan nila. Wala lang galigin patuman, bangod sa ginatawag nga consideration. Action firing line. Ti subong, ipatuman nila, ginapatuman naman gani, pero may ara sa mga tao nagapamatok nga kung pwede, hindi lang.
kay mangin kalulu oy mandiri mga pigado naton nga indi gid kabayad gilayon mga kaksyon. Aside from that, sa One Bill policies ang Seneko, i-check man ni Councilor John Gamboa ang constructing sang Seneko. Nga magalusululu brada, ano ni hindi transparent ini? Lentawon tani abi. Sa ibang nga balita mga kaksyon, diri sa Negros Occidental, Barangay Drug Clearing On-Site Validation, nagumpisa na sining nga simana. PDEA Negros may duha ka mga narcotics detection, no? Dogs nga ila sinig gamiton. Si Police Lieutenant Colonel Jobis Pinido, kuni kahapon na flash report una diri sa Action Radio, nga why na di siya sa aton suwong, but according sa PNP, with or without Espinido, ang kampanya against illegal drugs sa Bacolod, amo man gyapon, basi magsobra pa gid yan eh. May nagbono sa akon sa kabakod, gid sang opisyal nga pahalin de kay Espinido Si di gid magwanta bakod gid. Pigaw kay hindi kay bakod. Action firing line. Samtang si ama bulos kay Espinido kuno sa Lunes si baluon ta kon sino ga tinudlanay kay kahapon according iya kay Lieutenant Colonel Ju.M. Malong ang spokesperson sang Pro-6. Siya depende na kay Police Colonel Henry Binyas kung sinong ibulos niya da. Action firing line. Sa Deputy of Administration, Deputy Director for Administration, di ko magsala, no? I-correct lang ko kung sala ko dira, no? So kay Malong sa Pro-6 siya, may poder na si Binyas kung sinong ibutang niya. Pero according naman niya kay Sir Binyas diri, halin sa Pro-6 naman kuno sino gid bala? Action firing line. Sino gid na ibulos tada? Bisan sino na malang guro, way man kaso importante nga payara sang ginatawag naton bla tagipusoon gihapon nga kontrahon tang illegal nga droga. Ang ibang nga balita makaksyon sa Kapitolyo Provincial, Mayor Gustilo sang San Carlos City ginapapreparar ang ginatawag isolation facilities ang ila City Hall o kon City Hospital in kaso gidman nga mera sang suspected in COVID sila to kon coronavirus mga kaksyon. Evacuation center pagasaylohon sa mga pasyente nga mayara sang iban nga mga nakalalaton nga balatian kon gabiton ang nasambit iya nga isolation room mga kaksyon. Sige, sa gabi ni last 10 sang Merkulis ang gabi, last 10 ang pinanawag sa aton si Mayor Gustilo. Action firing line. Bangod sa pagdungka tubla sa mga barko ato, daw cargo ship mga kaksyon, pero dito man natos tunga-tunga sang Sipaway kag San Carlos. Pagkatapos diba matulag tiner ka naglakat man to tikulbaan man taga San Carlos. Action firing line. Kiti halin gito sa pungsod China, imagine mo ya coronavirus, mong kadelikado gidyan. So naniga naman ang alkalde, last 10 ang gabi na pinanawag, nagpa-interview nga abat dapat amos ni ang himuon mga kaksyon. Lasay 55, Action, Radio Philippine Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Antes kita makaksyon, magpalawod sa aton sila nga pagpangalagad sa balita lokal, holo hintok-hintukan tamanang balita gikan iyas nasyonal ho. Sa nambal ko na kay na makaksyon, may pila ka mga okanunahon ko lang niyo kay ang ining balita bala nga nagwa una nga may ara ko do na sang notisya si Presidente Rodrigo Duterte nga pagdula kag ang termination sining Visiting Forces Agreement mga kaksyon. So ang natabo mga kaksyon sining nasambit iya nga balita correct ini sining nga adlaw ni Defense Secretary Delfin Lorenzana nga ang notice of termination nga nagwa sang kagabi halin ko no kay Presidente Rodrigo Duterte isa iya ka fake news mga kaksyon. Action firing line. Nanong nga sitwasyon ini purti kadasig sang saklolo dayon sinong di fake news. Amo na ganyan ang Pilipinas, amo ni subong, basi mangin pungsod na kita sang fake news pila kadlaw Action JM, no? Do puro fake news, aw. So, no, iya ka Lorenzana, sa wala ato sang kamaturan. Wala gani kabaton kunong DFA
way magkabato ng DFA makaksyon o ko Department of Foreign Affairs nga pabalon ang US angot iya sa tong termination sang Visiting Forces Agreement nga ini. Miskan ganit ko no si Executive Secretary Salvador Medialdia. Way man kabalo kung anong dingaghalin ining balita regarding iya sa ginatawag nga paghatag sa notisya of termination. Mga kaksyon ti fake news ato. Action firing line. Na no man nga sitwasyon duway na niya katarungan kung kisa makabasa kita sa news amo na sulito naton bla. Basa ka mo sa social media sa mga balita dapat lang tawon nyo gidra ang news online, kung sila mga lehitimo o kung hindi. Kay kadambo, subong sa nagapamidya-midya sa social media. Dapat lang tawon nyo gid ina, kung ina nga news online sa social media, lehitimo gid, no? Para sigurado nga hindi ka man bala maintuan man. Action firing line. So wala ato sang kamatuoran. Si Senador naman niya Ralph Ricto Makaksyon, nagpalayag. Hambal yan doon, di pagin man sa tamang panahon ini, nga dulaon kay i-terminate ining Visiting Forces Agreement sa Pilipinas bangod gid lamang sa rason sa kapikon. Action firing line. Tinapikon ko do si Presidente Rodrigo Duterte matapos nga ginkansela sang US ang US visa iya ni Senador Bato de la Rosa. Action firing line. Tigin kanselar gin man tuod mo ang iya siring visa mga kaksyon. Tididto to pangakig kag naglain ang pamatsyag ni Presidente Rodrigo Duterte sa US kag nag-decide gilayon sa sining mensahe nga i-terminate ta ining VFA nga ini diri sa pungsod Pilipinas mga kaaksyon. Action firing line. Tinantawon ta so napaninikto gani siya nga ang sipaon taya ang kalyado naton nga pungsod like Amerika pero ang pungsod China nga damo ning gasakop sa tunsubong kag wala untat patindog nila sa mga building kag edipisyon nila sa teritoryo sa Pilipinas do ka okay man lang. Action firing line. Sadya nga obra no. sadya nga obra parte sining Visiting Forces Agreement nga ini. Kung ako gana isipon subong hindi tani pagsapakon anay tutok kita diya sa coronavirus iya nga amo ning gihatag subong problema sa pungsod ta. Action firing line. Ay nako naman nga mga tao ini ginauna pang daway mga pulos-pulos. Action Radyo Bacolod 2019 Novel Coronavirus Update. Last 6:59 Action Radio Philippine Standard Time. Maki-update kita na sa coronavirus mga kaksyon. Kay si Senador Joel Villanueva. Medyo na pagwa na sang hibubunot subong. Bangod nga naglambot na iya sa masobra 350 mga kaksyon ka mga Chinese national ang nag-alalabot diri sa pungsod Pilipinas kag subong ara nagapabugnaw sa Boracay mga kaksyon. Action firing line. Hambal ni Villanueva dyan daway na taniga tuman sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga iban anay ang pagpasulod sa mga Chinese nationals diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Sa tiyaraw, purtitod kadamo yas Boracay subong ko ng mga Chinese nationals nga pinaligo iya mo. Action firing line. Ini sila, hindi man directly, nga halin gid dito mismo sa may Hubei province, sa may Wuhan, China, mga kaksyon, nga dira nag-originate ining nasambit iya or ground zero, sining nasambit iyang NCOV nga ini. Action firing line. Pero tiko na rin ka sa pungsod China, kadelikado gyapon di bla? Teryo, mga sobra 300 taran ka mga Chinese, at tutuyas Boracay, nagapinaligo, iya kaga-enjoy sa siring matiniyon. Tinakit-an niya ni Villanueva, so na may mando man si Presidente Rodrigo Duterte nga iban ta pagpasulod na sila nga atutos na subong nga langoy-langoy ha. Action firing line. Ti dapat imbestigahan ini mo na no maning sitwasyon aton imbes nga daw hilway kita diri kag daw hindi kita delikado sa ning coronavirus nga ini pero subong daw nakakulbaan naman taliwat kay nga do ka pinagusto ning lagaw ding hindi dapat palagawon diri sa aton. Action firing line. Hindi kita ya hugot ikumpara sa iban nga pungsod no. Nga grabe ito yung binantayan ay subong delikado na yung virus ngayon mo. Makamamatay gani mo. Karon update ta kamo kung pilang patay na to sa pungsod China to. Action firing line. Ang Department of Foreign Affairs mga kaaksyon, nagpadala na sang team dito iya sa pungsod China. Mga Pinoy of course, no? Para sa repatriation operation sa mga Pinoy nga papulion diri sa pungsod Pilipinas. Action firing line.
Oh, kita mo budlayan ta kanina papuli nga to nagidya mga Pinoy nga sigurado pag-abot ta diri lagaan ta ni sila kay base may mga dala ni sila nga coronavirus. Iya, madala pa ta sang team dito para makuha sila. Pero ang mga Chinese national nga sila nagid mismo iya ang original nga gintunaan sining nasambit nga coronavirus according iya sa mga pag-imbestigar nagasinulod na disaton. Action firing line. So ang team mag-aksyon sa DFA from Philippines karong agabi magalupad sila going to Wuhan mga kaksyon. Hindi gimangguro dito particular sa kuan gid sa mainland gid mismo guro sa mga kaiping nga mga banwa kag syudad nga gwa lang bala sa may mismo sa may Wuhan bla. Action firing line. Damo to Pinoy. So kwaon to nila mga Pinoy, i-check nila dito, buligan nila dalon dis Pilipinas kag padala pag-abot sila dire dalon sila dira sa may Athlete Village sa may New Clark City, Tarlac mga kaksyon. Ipaidalom sila sa 14 dias nga quarantine para sigurado nga ma-check ginaton nga wala sila sang may ginadala nga mga viruses kon coronavirus ang paghambalan. Action firing line. Dida ka okay man, no? May isa tuya ka Pinoy sa may UAE ganiho nagpositive gidya sa coronavirus. Action firing line. And sa nambal ko na kayo na, may mga rally protesta nga nagaginawa subong agod sa pagpahalin kay Presidente Rodrigo Duterte bangod sa ila paglantaw, pigaw nga pagpugong sining coronavirus ngayon. Action firing line. Hindi yang nga punggan mo yung virus ya literally nga pang isa-isa mo check kundi inang may mga polisiya bala may mga pulisa kita like for example sa pagban, sa pagbakal sa mga gamit abi sa medical team naton, sa pagbutang sa mga buildings, iya mga isolation rooms, amo ning bot silingon diri, no? Nga pag pugong sining virus ngayon. Action firing line. Now, ano bila ang panibag-o nga update karon dito sa pungsod China makaksyon? Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Bacolod 2019 Novel Coronavirus Update. Grabe iya ho no. Daw kun lantawon mo grabe ka subo. Kay sa pungsod China subong naglambot na sa 722 Action JM ang nagkalamatay na. 722 na yan. Sa sulod sang isa ka bulan kag 8 ka adlaw. Isa ka bulan kag 8 ka adlaw nga pag-away iya sang ginatawag naton o kon pag libot-libot sining virus nga ini dito sa pungsod China. Ang subong adlaw naka-record sila sang mga bag-o nga mga persona, individual nga nakitaan sang simptomas ning coronavirus. Naglabot iya sa 3,399 sa isa ka adlaw na 40 no. So tanan-tanan subong halin sa nagumpisa ini ang record nila 34,500 more or less ang infected sining coronavirus sa sulod sang isa ka bulan kag 8 ka adlaw. Mga kaaksyon. 722 ha. Isipon mo gani, tag sobra 50 ang patay kada adlaw mo. Grabe no? Ay ano ay hanong sitwasyon sang pungsod China man sa may Wuhan mismo, sa may Hubei province man. Oh. Ti grabing sinunugay ito subong sang lawas sa mga tao gani mo. Action firing line. Lapit gatos ang patay kada adlaw mo. Ti budlayan sila. May ara to sang may nakatukib nga pwede mabulong. Atong gintingob nila ang daw antibiotic to sang HIV kag ano nga drugs sa to. Pero hindi to sa China, lain nga pungsod. Pero ti daw ang WHO ganito hindi man magpabor sa to. Pero tani testingan na lang. Now, gin-check na ton diri, but mismo ang balita naghambal nga nalapawa na sining coronavirus ang SARS sa tong 2002-2003 nga may ara lang sa mga 650 ang nagkalamatay dito sa pungsod China. I-plus ang 120 sa lin sa iban nga mga kapungsuran, ti mga 770 na mention ko nagligad sa inyo mo 774 ang casualties sa to sang sining SARS man ini
sa tong 2002-2003 mga kaksyon. Tisubong ho, 722 na ang nagkalamatay. Still, padayon iyang nga naka-record sila sang nagadugang iyang nagaka-apektuhan kag infected nga mga personalidad dito sa pungsod China. Kita diri sa pungsod Pilipinas, baw, pasalamat gid kita sa mahal nga Ginoo kay diri wala gid masyado. Action firing line. Amo na bla. So, ang SARS nagatake sila dito sa una, halin ato sa sapat man, no? Ang ginadudahan nila, pero I don't know kung amo na ganing pinaka-final nila nga pag-imbestigar. Action firing line. So, subong, mga 20 years na nakaligad, lapit na 2 katuig, lapit na 20 katuig ang nakaligad, sang umatake ining coronavirus. Halo sa ilat na no? SARS, nCoV, Ebola, mga bird flu, may mga H5N1 pa to subong sa mga kamanukan. Action firing line. What happened na sa pungsod China man? Kag may ara pa to sang iban pagid nga mga balatian mga kaksyon. Last shit, Action Radio, Philippine Standard Time. Diri sa aton, mga kaksyon, check naton, Action JM, abi. Ang pungsod Pilipinas, ilabi na gid diri sa may Region 6, abi. Try naton nga mag-contact kita kay sa ang pinakaulihi nga balita sa gyapon, anom ang ginapaydalom diri sa aton sa patient under monitoring o investigation sa Negros Occidental kag sa Wuman syudad sa Bacolod. Anom ini sila kay isa na discharge na tong isa ka Koreano mga kaksyon. Action Radyo Bacolod. Action Radyo Bacolod 2019 Novel Coronavirus Update. Pasensya lang, hindi Koreano, tay kuha na to Canadian, no? National. So may anom gyapon nga nagapabilin kita diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Check nato na sa Western Visayas kung kumusta kita. Online sa firing line. Sa aton nga linya, we have Dr. Mary Jane Juanico sang Regional Department of Health. Doc, good evening. Good evening, Action Brian. No, kasi tanayatag kalamati sa Action Radio. Doc, mga pilaman ka nights nga way kita nagkahilibati sa imo. Pero Doc, kumusta ang aton sitwasyon subong sa coronavirus sa Western Visayas? Yes, Action Brian. No, as of February 7, 2020, nakatala na sang 22 kabilog verified persons under investigation ang aton nga national office sa Western Visayas. Sa 22 nga ni, ang aton nga total admitted na lang naton is 14. Kag nakapapuli na kita sang 8 kabilog. Sa 22 ka kaso nga gin-declare na naton nga official no nga listahan sa persons under investigation, may pulo kita ka negative na nga result sa pending ang resulta sang 12 pa kabilog. And then aside sa aton nga 22 kabilog nga persons under investigation, may ara kita sang 4 ka report nga na-receive that will go through data processing and validation hasta makasaka sa aton nga national registry no sa aton nga mga kaso ng PUIs. Okay. So sining 22 ma'am, Doc, kapila diring sa Negros Occidental kag Bacolod, Doc, may copy ka na, Doc? No. Ang total sang aton nga Negros, we have a total of 2 PUIs. Tanan ini sila discharge, 1 with negative result and isa ka pending. And then sa Negros Occidental, nakatala na kita sang isa ka report na na-receive na natin sa regional office. Nagaulat na lang kita sang na officially ma-include sa listahan sang national naton as a person under investigation. Sa Bacolod City, we have a total of 2 persons under investigation. May duha kita kasubong admitted, pending result nila. And we also have 1 pending inog-verify pa sang aton nga central office for as official list no sang aton nga persons under investigation. So ang Bacolod kag Negros so far mga pila ka bilog gid Docman ang ara sa lista. So ang total naton gid nga PUIs, official list of PUI is 4 for Negros and Bacolod City. 4 gid lang ya subong. Why na nilabot? Yes, Action Brian. Wala na tulabot ang atong Canadian nga na discharge na. Bali, Action Brian, ang aton nga ginakapta nga report subong no is ang aton nga total cumulative. Meaning, ang aton nga total report halin sa January 1 at sa
subong present February 7, 2020. Okay, apat lang gid no? Apat lang gid Dok, no? Yes, sir. Apat ang aton nga official list sa tracker sang aton nga national office. But we have 2 verified reports na nagaulat na lang kita nga ma-encode siya sa listahan sang aton national office. Okay, so mangin anom ini siya kon ara na gid man. Tamo na. Aha. Yes, Action Brian. Okay, sige kay diri sa amon anom na gid man ang record diri. So dira ginapakadto pa daguro sinimat tiniyon. So far way pagid madugangan. So salamat kay wala gid madugangan dira lang tagapon do halip pa na sang ligad nga adlaw nga wala na dugangan ining anom diri sa amon sa Bacolod kag Negros. Yes, Action Brian. Pero ini sila subong ang iba na discharge naman ang bilin ni mga sanong results maabot ni Docman maybe siguro. So, ang aton nga initial nga ginhatag sa aton nga mapumuluyo no that within 24 to 48 hours ara ng aton resulta. Aha. However, kung makita naton sa national tracker naton, nagadamo nakita pending result kay tungod nga damo man ang hindi lang kitang rehiyon no damo naman ibang nga rehiyon nagapadala sang ilang mga specimen kay tungod nga madamo kita gid sa mga naging persons under investigation. So as of now, we are waiting, we are looking into 3 to 4 days gid no kag makaabot ang aton nga mga report. So naga-rely kita subong sa activity man sa aton nga RITM when it comes to confirming our results. So nagahingyo man kita no nga nagapulaw bugtaw man no ang mga tao sa RITM agud nga ma-process man dayon ang aton mga specimens para nga atong mga negative naton ma-discharge man naton sa after nga wala na sila sa mga other pa nga mga illnesses nga ginabatsyat. Wow, katahom ano. Anyway sa Doc inang atong duha sa amon do last week patumo Biyernes kag Sabado ang 12 anyos kag ang masobra 50 anyos ato. So far way amo man ginahulat man ni subong Doc. So as of now, isa na lang ang aton nga pending results nga ginahulat sa for Negros Occidental Isa na and lang. duha ka pending results for Bacolod City as of today. Ay, sige. So far, at least na-check natin, ano, kabay pa nga mag-negative man ini tanan-tanan, ano. Si Senador Villanueva, Joel Villanueva, medyo na nakahangawa siya baladok kay natulupangdan niya despite sang pagban sa mga dumuluong diri sa aton, labi na gid ko sa pungsod China, sa Boracay, subong na masyobra 300 ka mga Chinese nationals. Anong tikang ginahimo subong Dok sang DOH diri sa aton sa Western Visayas? So it was part of the agreement no sa aton nga mga nakalain-lain nga mga meeting hindi lang lokal pati sa regional level nga ma-identify gid naton ang aton nga mga persons under monitoring no. So not only Chinese nationals but everyone no nga nagasulod sa aton nga mga probinsya kag kabanwahanan. So I think it was the ILG's nga order nga i-activate nato ng aton nga mga barangay emergency response na barangay health emergency response teams naton to help us track no kay hindi man tanan nga nagasulod makit-an gid dayon at the regional or even at the provincial level but makabulig gid ang aton nga mga barangay health emergency teams sa kung may mabalaan sila nga mga persona nga nagasulod sa ilang nga mga barangay nga may history of travel, they can consult with their municipal health offices agud nga madiskusyonan kung ini sila balantayan o kung hindi no because as of now ang aton nga mga persons under monitoring gina-define na naton sila as mga persons nga naka-travel within the last 14 days sa China which includes ang aton nga Macau and Hong Kong including Taiwan no being part of the provinces no sang aton nga China based on the WHO naton nga pag-categorize ng WHO naton. So aside from that kung may known sila nga contact meaning direct contact with a person confirmed as novel coronavirus then they are considered as persons under monitoring. Now kung naghalin sila sa iba nga pungsod kag nang nakita naton nga ang pungsod nga na may mga kaso na nga positibo sa novel coronavirus kag magkasimptoma sila in the last 14 days halin sa nag-abot sila diri sa Philippines then they are also considered as persons under monitoring and they will go for home quarantine 14 days. So meaning inang ara subong galinagaw dira sa Boracay Dok na check na gini sila tanan-tanan kuala ni sila.
So I believe, Action Brian, know that the local government is really doing their best effort gid no nga makitaan gid ang tanan nga mga persons under monitoring naton. So siguro maka-update man sila later on kung ano na gid man ang status nila. But as of now, for Aklan, for the last 2 days, halos wala man sila sa new report. Ang aton lang nga total PUI sila is only 8. I see. Okay. With that, Doc, salamat sa mga time. Next week naman kita, Doc, para ma-inform natin ng publiko sa kung nagasaka bala o kung mas nagadira lang asta or naganubo ang persons under investigation or patients under investigation sining coronavirus. Doc, salamat. Mayang gabi. Malamang salamat, Action Brian. Yes, Doc. Salamat, Gidong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Okay. Si Dr. to, sang DOH, mga kaksyon na Region 6, Western Visayas, si Dr. Mary Jane Juanico. Ano? So according to her, apat ang ara sa listan la subong from Bacolod kag Negros, pero may pending sila nga managsulod ang muning duha ianom gihapon taran-taran mga kaksyon. So ang kining anom so far ang result nila ginapaabot pagyapon ti tsindihan naton nga tanan nga mga ginakuha nga mga ipa-check naton ipalab test mga kaksyon gikan sining mga POIs o kon PUIs nga ini didto ni dalon tanan sa Metro Manila mo. Isa ka na mo on balasang region diri sa pungsod Pilipinas. Goro ginapasunod lang nila, no? Kaya dumalapit na kita 200 sobray ang mga persons tong under investigation, no? Patients under investigation at kung ano matawag dira. So isa pasunod nila, that's why nga nagkadugayan ining mga resulta, mga kaksyon. Action Firing Line. Okay, la 7:18 kabay pa nga sa gihapon ining mga apat or anom nga redirect karon gina-check sa aton sa mga official man mangin negatibo man sila para nga hindi man kita magkangawa dire. Action Firing Line. Alright, Action Radio Philippine Standard Time la 7:19 ang ato nga una nga pagpalayag naton sa inyo sa mga balitaan ginadulong sa aton sang MyTC kag Xanton Plus Herbal Capsule. Ining duha makaksyon ang MyTC kag Xanton Plus Herbal Capsule. Lami gini dugangon o kondunganon aga udto ka sa gabi para sa aton sini ikaayong lawas. Pagbalik naton karon dugay, unahon ko sa Action and Defensor ang parte lang anay sa Unitap, no? Kay ang Unitap buligan ta man ni sila, no? Kag hindi lang ni bulig parte sa negosyo nila, kundi bulig sa mga tawo nga nagapamakal sa Unitap. Pagbalik naton, pa-explicar ta aksyonan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line.
Isang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabsan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without... Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:30 na sa aton sining nga pagpangalagad. Gina-endorso ginaton sa inyo mga aksyon ang DTX 500. Basi nagataas ng level sa sugar ninyo. Sometimes medyo nagakurap-kurap ng pananawan ninyo. Ano? Lalakit kalawasan nyo dira. Nagakurog-kurog man kung kaysa, taas sugar mo. DTX 500 mga aksyon, kompleto pa sa management liver detox ang DTX 500 pangitalang sa mga butika. Aksyon Firing Line. Antes kita magpalawod sa aton sa nga pagpangalagad, na-check naton duga-duga, check naton duga-duga section on defensor. May gabi lang kay Paul Spat III. We have si Madam Tintin Soogon Brillantes, naga-monitor naman. Brillantes family sa kay Orex Soogon, Lola Consing Dorias sang Porok Marang Mandalagan. Joshua Gomez, salamat man. Krasya kukuno ho. Anel Godaka Gakudo, salamat gid. Valencia Kenneth, si Triple JC, bawa salamat gid sa imo indaya, no? Ronilo Onyate, good evening Action Brian, more than monitor kami di program mo. Barangay 1, Isabela Negros Occidental. May gabi lang kuno sa mga pamilya niya sa Mansablay. Filizardo sa Barangay May Tubig, Isabela Negros Occidental. Nanay Ninette Onyate. Mga utod ya kuno naga-monitor gid subong. Salamat. Orlando Similiano, naga-monitor. Anthony Jones sa Havilio Siblano, Araman. Nagalantaw subong sa Inayawan, Kawayan. Tamyaw lang ko si Mama, Lola Gabing niya, Lolo Binoy. Salamat, Lolo. Wow. Si Sir Daniel Corisa, Sir, good evening. Michelle Hongco Valdez, Roy Oliger, Araman sa Olongapo. Salamat, gid. Michelle Hongco Valdez, salamat man sa
Okay. Imbong Jucampo. Grace Post, taga-monitor man si Rimatrion. Happy Mother's Day para buwas ko no kay Nanay Lidiania. Salamat, Git. Yen Dolar Ortiz, taga-monitor man sa Fortune Town. Si Park Shenhai. Ano ni man? Hi. Dad Shiona Ruiz Amar, salamat. Inting Biboso sa Celine Home, salamat man. Araman si Madam Imelda Hamilo Banguanga. Susan Tuante Dilbogado. Dibulgado. Sa Hinigaran. Ibs Marta Dio Salcedo, nagamonitor man sa Pontevedra, Barangay San Juan. Rosemary Timtim Araman, monitored ko na sila Subonga, Barangay 5 o kung Barangay 6 Isabela. Good evening ko na sa tanan na binagid diri sa ila damo gud ga pamati sa imo. Salamat. Sige, balikan ko karon ang iban sa aton nga pagpangalagada. Okay, check nato section an si Matinian pero may gab ilang kay Nong Kwan. Daligid lang ha. May gabi lang kay Nong Sariboy Arnaldo Paladar. Naga-monitor sa aton sini nga pagpangalaga. Daghang salamat gid Nong. Alright, La 7:33 Action Radio. Philippine Standard Time. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Ginbalikan aksyon ang defensor naka-posting sa subong. Dira sa Unitap mismo. Gusto tani klarohon. Kay ang ini nga balita, suliton ko, hindi dire makabenepisyo ang taga Unitap. Hindi dire sila makabenepisyo dire amo iya ang mga bumalakal. Kay hindi naton matago ang kamatuuran nga kita diri sa Bacolod kag Negros Occidental love man naton ang magpawakal sa Unitap mga kaksyon. Action firing line. Anong pinakarason? Bangod bulubahado gaman yang baligya nila mo, no? Bulubahado ganyan baligya nila. Dala na rin baligya ha. Balita lang ning aton. Action firing line. Aksyonan kumusta da? Action Brian, ang patrol live rin branch mismo sa Unitap branch, Araneta branch kasi may mga taupod sa diri subong action drive. Agad personal gid nga maghatag sa aton panibago nga update. Kung bala may ara na sila sa mga tikang man action drive after nga na report naton kay ina asan ko temprano pa ang ining pagpadulong nila sa aton ni person. Agud ya personal nga ipa-aphag sa aton man yung mga ka-action sa publiko. Nga dapat hindi magkahadlok, hindi magpangduwa-duwa, nga magkatso sa ila. Going to action na bright, nga naglaptag yun itong information, nga consider nila sa karon nga fake news about sa issue sa NCOP action bright. So, upos ko dito mo, ano kanino mga posisyon ng fake liaison officer, liaison officer sa Unitap sa Araneta branch action bright, at maghatag man sa nga panibagong update. Ma'am, balian sa karon ang Action an. Pwede ipasa sa iya? Nagamonitor siya. Sige. Inday, Section Brian Morden, Section Radio, sa linya ta gani? Miss Arminda, sir. Arminda ano? Hakomilies. Yes, sir. Paano nyo natukiban nga nagalapta sa social media na ang ining information nga kuno pila ka mga officials sang Unitap infected sang coronavirus? Paano nyo natukiban una-una? Bali sir, may na-receive kami nga mga messages through social media accounts kariyo bala sang Facebook, Messenger. Okay. So, kabalugit kami yan nga fake news. Yun na siya, sir. Kaya ang amon diriya nga manager, wala gid ni siya yan nakapakadto sa China. Almost a year na. Na specific dito nga sa Araneta branch gidman, Bacolod nga mga branches iningin mo no sang ininaglaga nga balita, information? Wala man sila may ginhambal kung diin gid siya nga branch, pero so ginatanan-tanan na lang gid bala nila nga Unitap, sir. So do ka unfair man sa side namon bala. Okay. So aside nga nagpadulong kamo sa Action Radio, nagpagawa kamo sang pre-statement kahapon, ano nagkapa-blatter na kamo sa pulis? Wala sir, so bali ang amon nga main office gina siya ang himo subong santikan nga para ma-track down so sinugit man ang nagpanapnag sa fake news na.
Okay. So aside sa police, why man kamo kakadto sa NBI o kung ano nga mga ahensya sa otoridad? Ang amon, nagit na nga main office, no, sir, ang nagahimo. Okay, main office nyo gilagahimo isubong. Ano? Yes, sir. Pero may mga suspitsa ka mo, ma'am, kung may ara ka mo suspect kung sa sino nagpalaptasin eh? Wala, gid kami idea. Siguro ang mga suya lang, gid, sir. Aha, so basi may kompetensya sa negosyo man, posible? Maybe, sir. Amo nang isa sa ginalantaw nyo subong. Yes, sir, yes, sir. How about ma'am, basi may mga termination plus ang mga empleyado, dami natabo sa inyo before na gawa ining information ngayon eh? Wala man, sir. Yes, Kaya sir. ka-okay man sa ngamon, diri nga environment. Aha. Wala man sila nga nagahinisay ang mga employees. Okay, so may ginadudahan na kamo, ano? Anyway, subong nga adlaw, halin sa naglapta ining information, nga mo na may coronavirus dira sa inyo. Kumusta? Napiktuhan gin mang negosyo nyo? Mga 30 to 50% gid man yung mga customer na mo nang natula so far. Gali ka? Sa tanan nga branches nyo ni, daw nasunaran ninyo? Yes, sir, yes, sir. Aha. Okay, so ano man, may ang mga tao pag sulod na may mga pamangkot na sa inyo kung ano pamatuod ang balita. May amo na ganin, sir, nga nagbutang, nalagid kami sang note diri nga hindi na siya matuod. Kaya kabalo ka ginkater ginamon ini nga balita kay ti sa nambal na naton damo kita nga kaangay naton nga Pinoy nga nagabinakal gid man sa Unitap mo, di ba? So, yes, sir, kay friendly for gid kami. So klarohon tani kung may ara gid man tuod sa inyo. Kuan na nga inaton na hahom-haom lang bi kung may ara gid man tuod ya sang infected dira nga opisyal nyo sang coronavirus abi hindi pwede nga tago-taguon tani gud nga magbakal gyapon negosyo nyo mo ni nga aton gusto ipagwa diri madam. Yes, sir, correct gid na, sir. Kay kung ito gid man nga infected sila, sir, syempre kami diri tanan infected na. Aha. Kung nga empleyado guro way nakamuda. Correct gid, sir, correct gid. So dapat gid kani ang mga Pinoy wala kalawakon ilang nga paminsaron. Ga face mask ka subong ay. Wala gani, sir. Sige. Aksyonan ba si mayara ka pay doga nga pamangkot ko hay aksyonan? Yes, action bag. Actually, ang mga kaupod man ni Ma'am Arideo, may mga upod na galing mga cashier, kasi mga galing mga gapaho na election guys. Uy, gwapa. Mga gapaho ni mga pwede na ko damay subong. Mga mas gwapa ni sa ako. Bao naka-live ini si Madam subong sa Facebook ta ha? So, mga madam, samgir na sa akong diwa. Ano na alam ni Ma'am? Oo, bali ano din position mo man, Ma'am? Legal Secretary. Legal Secretary. So, ano din ang function mo yan, Ma'am? Knowing nga mo, may ara kita info about the issue containing NCC which is involved in the unit. Fake news lang naman po yan, Ma'am. Anong duwa ni Club, ano nila yung mga position? Yung isa sa head sa appliance, tapos yung isa head sa cashier. Sa cashier. Okay, ang sa cashier yung pamangkotong action, guys. Sige, be. Okay, pamangkotong dahil sa kung ang update kay, alas ano ganin yung closing mo, Ma'am? 8 p.m. Ano ganin mo na yung si Ma'am Teresa. Ma'am, umalis kahapon, kaya di kahapon, kitag-target ang worst sabi nga makabit natin about sa sining information. Kamusta ang inyong record sa sales with regards sa sunod months na money about sa after knowing sa kining issue ano lang hanggang sa amon nga ngayon so na 30 to 50% hindi ang matulak ang sir subong daw ay okay naman pagkagabi ni subong may nagtama naman mali tama naman so paglantaw yung mga pila naman yung mga percent so nag-ay sa mga 15 so hindi siya karyosang dating wala mga amo ni oras may nagahingagaw pa hindi ba niya pero subong wala naging gamay na lang so di mo na rin ang tanggay and actually ang mention si Ina sa ilaman na alliance na officer Aksyonan? Yeah. Ay pamangkot tabiliwat sa liaison officer nila kung may pilagid black official o kung tag-iya sang Unitap nga nakabiyahe dito sa China before naglupok ining coronavirus. Ma-check ba, Ben? Ma'am, may si Akshana Brian Simo additional about sa inyong official. Okay. Action Brian. Sige. Action Brian, continue. Hello, ma'am.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Ma'am, before nga nagwa ining balita regarding iya sang coronavirus, ano may idea ka mo ang pila ka mga opisyal o kung tag-iya sining UNITAP abi o sino ang authorities dira ninyo nakapadulong dito sa China? Wala, gid ko balas ng main nga dumduman, sir mo. Kay basta sa diriya sa Bacolod, wala gid ya sa manager namon nga nagpa-China. Ay, siya mo nang sigurohon ginato na ini dako ni nga bulig sa mga gabi. May naga-monitor sa aton through radio sets, may naga-monitor sa aton via Facebook Live kag iban pa. Diri sa Negros, ma'am, so far ang iban nga mga branches nyo Gurusubong sa mga Kabankalan, San Carlos, kung din pa kamo. May mga communications man kamo na ginistoryanay kamo subong kung ano tong natabo man sa ila? Yes, sir. May mga ideas man kami nga. Kaya man lang kami subong sa na-receive ng mga messages. Okay. At least naklaruhan ini, no? So, galing kiti nga way pa kamo ni-mention mo to kay na main office ninyo to dapat mapablatter iya sa mapablatter kung tani sa pulis, kag mapakunano nga ahensya. Sige. Basi pwede nyo lang, ang atong interview subong live na live ini sa Facebook, basi pwede mo lang mahambal ang inyong mga empleyado dang i-share nyo aton sa nga program tonight para mag-sprint out pag information nyo nga libre sa coronavirus ang UNITAP na. Yes, sir. Aha. Sige, salamat. Maayong gabi. Salamat. Good evening. Yes, ma'am. Thank you. So, muna sure na live kita dito sa gihapon sa area sa nga UNITAP. Kasi siyempre muna ang response man sa tag-saya ka mga personnel dito sa area siya na Brian. Action, Brian? Yes, go ahead, Actionan. Go ahead lang. Okay. So, for last na action, Brian, ipakita ko lang tiko kay na-mention kay Ila, sa nga Ila Liaison Officer, ngayong ari, hindi sa niya pamutay na notice. Sige, be. Sa public, sa atong Facebook Live, sa atong mga ka-action, ari, din pa takuan, din ni Action Alvin, ni Pharmacist Angel. Sa front pinagin mismo sa nga or sa entrance sa Action Bright. Okay. So for last na Action Bright, ipakita ko lang sa inyo kaya na-mention kay Ina sa nga liaison officer na may ari diri sa inyong pamutay nga notice sa public ara sa atong Facebook Live. Okay. Sa atong mga ka-action Action balikan ta karon sa BJMP ha. No problem, Action. Sa pinagin mismo sa nga or sa entrance sa UNITAP. Okay. So, live in the area sa nga UNITAP, unang sabi ng Action, sa Bacolod, Action, notice. Firing line. Sa lahat aksyonan, balita gikan sa Patrol Live, dira mismo, direkta sa UNITAP mismo. Suliton ko, wala inisang commercial value. Ang aton sinipagdala sang balita, ang may value diri, amo ang mga customer nga kita mismo. Ako prangka ang istorya, bakal man ko na mo. Na ikaw Action JMY kadaga bakal, no? Mga bench na yung imoy, mga RRJ na yung imo. So, hilway ako, no? Nga magpadulong sa UNITAP na starting tonight, buwas lang gali kay gabi na subong. So, way kita din nagakwan kung anong man lang ang aton diriklarohon talang tanan-tanan. Way kuya labots negosyo nila da ila niya negosyo ya. Pero, nabatian ta subong nga safe kita kung ano man nga mga coronaviruses mga ka-aksyon ang ginapalagaw sining yari sa social media dira sa UNITAP. Action firing line. Ikon sino ka man nga naghimo-himo sa istorya nga ini nga may ara sang coronavirus infected person dira sa UNITAP nga mga opisyal nila. Tingin na pangita ka na subong. Advice ko gani sa taga UNITAP gani ipablatter sa pulis, kuhaan abogado, ipa-NBI, pagingayhin sa gobyerno, CIDG, tanan nga makapangita, para lang yung matultulan, ini, diba, si Bla Action Jane, duda ko, diba si Kwan Bla, kontras negosyo? Action firing line. Hindi man ta Kwan damo, na sila diri nga mga parihong negosyo nila, pero lain-lain ang alan. Tiling kido ka will known sining UNITAP ngayon Damo na Bla, so, why tega pabangod sa ibanda, basi may mga konflikto ini sila, basi may mga gin-terminate kamuda nga mga empleyado, basi may naakigan ka mga empleyado da, basi may nagutman nga empleyado. Ano nga sistema, abi? Nga nagpangakig, bla kagihimo-imo, istorya, social media. Action firing line. Tikbod live na sa mo sini nga sitwasyon, kabay pa nga, hindi na ni masulit pa, mga kaksyon. Kay kabudlay sini, sa nambal na naton nga ang problema, idulot ini sa bumalakal. Hindi ya, dako ya nga dulot, mans pa,
tig-iyada. Action firing line. Sa bumalakal kay basi kon matuod gimantod yun itap piho ka mga way ha. Kay basi kon arat tod nga ginalimod-limuran nyo lang tiandam lang kamo. Action firing line. Kag kun damo maka kuanan dira ti tapos gi kamo kon may ara gin man matuod at taguan ta lang disgrasya. Action firing line. Pihoon ta niya para sigurado makita tanan-tanan. La 7:47 Action Radio Philippine Standard Time. Pagbalik naton karon, check naton iba naton nga balita gikan sa aton sinima patrol reporters pero try naton nga malambot karon si Councilor John Gamboa Jr. Ini may connection sa iya sini nga public hearing on Tuesday. Kung di ka magsala maka-action with regards sini maka-action sa One Bill policy sang Sineco kag iban pa. Karona, kag bantayan nyo karona ining reklamo kontra sa BJMP. Galing kay ang tagreklamo nadlok pero hindi mo siya makapalagyo, kikitaon ng hitsura niya, ngalan niya nga nagreklamo, diri sa Action Radio Bacolod, may kadlok siya, kasi siyempre, may ginadalaw siya eh. Mention ko kayo nasa dito sa inyo, na kung magsulod sila, ini mga babayi, do gasululubra na bla kunong kuanhaw, gasululubra na kuno bla ang pagpangusisa sa ila, dira mismo sa entrance ng BJMP. Tinaw naglain na kunong ginapanghikap di. Ina problema ina nga dako. Hindi ina siya posible pwede gid. Kiti lubag ka na nakaroon sa tawhanong kamatarong kaya kinamatarong da. La 7:48. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Magkulunyon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio,
aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong kalintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:57. Talagid lang kami flash aton sa nga patrol. May sunog sa downtown area, ho. Ano ni banda mo ni nasunog ban sa nagligid pero i-kumplitohon tani abi. Aksyonan ko naga-monitor ikaw. Nakontak kami si Modra, no? Sining sa kasunog ko inano ini. Daan mo man yung nasunog sa nagligad man to. Pero klarohon tani abi. We have action on defensor sa patrol aksyonan. Action na Brian, actually may kaupod ko din sa subong action bar with regards sa last report nato, sining sunog sa area dito sa Ava Pension House. Direct na ko ng Action Radio. Ubod na ko section more than. Okay, yeah, si Brian, okay, oh. Yes, speaking to sir. Hello sir, good evening. Brian, action Brian, man kasi. Sino ganit sir? Si Palkis na eh. Ay, yes sir. Sir, paano nag-umpisa ng sunog na sa Baliwat Man? Actually, action Brian, ako na Section Brian Morden. Okay, yes, go ahead, sir. Actually, she explained ko lang ni Brian. Actually, ako yung pinito ko, Brian, explain ko to part. Kasi time, nag-draw ko sa anutis. Okay. Pero every day, kinatipo naman, bigyan niya mga whatever na salvage siya mo. Pero, it so happen, minadakpan naman na may nagapang rooftop.
Taga Pangawas. Okay. Kapila na kami makita si ginakawasan, ginarongkap. May mga ginabutang na kami diga, may mga kung ano-ano na, may mga grasa, may mga kung ano na nga pansira. Doon ginalukit. Uy. Wala na sila ibang nga agyan, kundi diri sa Java Pension House. Kaya we need to understand, kag nakabalo kami, may tao diri nga may relasyon sa tagiyan Java, nga siya kuno kabantay. Okay. Now, ginibot na mo na sa babaw, may nakita kami ng mga ladder na ginagamit. Tapos, wala naman kami ibang na suspect kung ibang. May mga upod ni sila, tatlo ni sila pinili. Although nga wala na mo makita, ni sila na tatlo yun. Kabalo kami na may pangawat na dirigati. Uy. So, right now, insira namon ang Java Pension, yung tapuna namon siyang SIM. Ibutangan namon siyang solar light. Tapos may mga alarm na may binutan. Ako wala. So, hindi magkakambal, no? Pero tika mo na lang na yung mag-isinti. Wala mo na diferente sa sulod sa state motor parts. Ang budiga, sinada, sirado mo na da, wala mo na da tao. Why is it na nagkarap-kapap? Yung pinaminin nga ginharinan, sir, ang state motor. Sa likod, wala pa nakabalo kung bitugin mo. Oo. Pero sa amon, sa ako pag-ikindi, ang ako na position do, dirigit ang tuyo. Dirigit ang tuyo mo. Siguro bakit kabalos, lang hindi na nakapangawat daw. Okay. Actually, makacheck mo muna sa station 1 kung may ipa-platter ng iba din sa mga kaladula sa state motor. So far, anong kaladula action an so far? Ano mga nakaradula ni sir so far? Ang may mga nakaladula kami din, mga saway, mga kapiris na bilangan ng plasulog. Ano damo, ano ka nakaladula eh. Basta kinto blatter namon, ang usap ko diya, everyday nag-check dire, ang mga blatter, duwa kami naglakat sa pulis. Mga ano oras ka mo ni sir, naka-check out tunog ni sir? Ano oras? Naka-receive about the car call? Actually, naka-receive kami pakabot namon mga 10 minutes before may call. And then na-confirm namon na dire. Nagkakto ka din kasi di November na sa kami din. Pag ako na ng assistant chief, tapos di mag-ubra. So, yung dispatch ko na lang dayon. So, ano lang naman, bago kasi although wala mo na ebidensya, ano to? Wala naman tao, yes, sige. Pero aksyonan, kumusta na sa mga aksyonan sitwasyon? Action na, brother. Thank you, Mr. Action. Tayo mga kulungan, tayo minameki. Sige, pag-apon sunog? Sige, pag-action, brother. Kami sa babaw, may nag-aaso. Pag-action, brother. Nakibot ako. Kaysa nga, may nag-gas sa tubig, kasi may aras ng debris nga. Nag-raulog, direction, brother. Tapos nakibot ko. Ang nakari-ako action na gayan. Pasensagin sa ito mga action. Kalma lang, paigadigad lang, palailayo lang. Paigadigad na kami direction na guys. Kaya hindi mo rin siguro ang sitwasyon ginagari. Kaya ang subong action guy, ang second floor action na din, no? Second floor eh. Dahil kay hindi pagit kami makaparapin at sa bagay. Sir Blocan niya, itry na to nga as mas makakuha kita initial information. Okay, ari man sa subong siya na guys. Try lang. Sir, may kasi, wala pa? Wala pa. Okay, hindi ka lang makita. Okay na sir, hindi mo makita, sir? Kaya section bike basta lang pa siya? Pero kumusta aksyonan? Subong kalayo pa, gaso na, ano na kadakong kaon sa kalayo? Gaso action Brian sa second floor. Amo natin gaso, may part kini daw sa may bintana, action na din, no? Hindi ko sala bintana, amo natin mention kay Gina sa interview naton. Amo natin nahulog pa ng debris action Brian. Kag inadiri nga ba alagyan? Mansa ginaligar, taga-saka, grade area, sundal. Amo na doon na mentionar. Basta subong sinitigaw lang kita, siya lang sa finansang
Bureau of Fire, but then daw negative agad, dapat nawa siya na ganyan. Actually, sa question direction ba, tama ka ba mo, yung sila ka amity and iyaman sa mga personnel sa Bureau of Fire, ay nag-augment ba rin, agad easy to election ba, kasi hindi ko masiguro, no? Ang first information natin, wala daluhan, kundi na area, sa pagpalit sa mga bloke sa sulod dyan, ang ginalinan sa sulod at sugay. Okay. Pero, ang ginserve din nila alagyan, amo ining may ngalan State Motor Park Corporation. Amo ining na agyan nila pasulod at sundayan. Pero aksyonan ining nasunog, amo ning nasunog sang una, why ito isang dapat kabalakan nga may mga gamit gida iya nga importante aksyonan. Hindi kasi ka makasiguro at sunday kung may mga balang mga gamit na nabili sa sulod. Kaya man hindi pa man kita makakalapos, I think okay. Ay, nagkita na kaya. Sir, buboy sa niya, siya na kaya. Wala kami Basta lang alang pa siya? Nagkita na kaya. Kasi may State Motors lang. So, doon na ito na may nag-aasyon sa loob. So, doon pa na ito yara. Kung nagkita na itong bilong na magandang post na may asakad yung Muslim sa loob dito sa Pablo. Kasi medyo pagitong generado, wala siya yung asar. Kasi time na wala. Wala. So, that's kung hindi na natin na so, hindi ka na pero nag-clear naman to. So, okay mga stacked pa kami sana pala ko naman. Wala. Pagkita na ito, wala siguro ang identical. Kasi wala man ang power dito. Pero mga sir, ang tuloy niya so, yung kitla yung kalayo, yung mga ito yung mga hindi kayo makaunod sa mga bagay, pagkata nga bagay. Ito mga waste material nila, kaya sa State Motor Park niya, hindi niya saba, kaya pa, wala na niya, kung di wala na nila tao, sabi nila ba na ito mga direct sa sulod nila, wala sa mga. Pero nabalagin, sir, kung hindi ang halinan. Wala pa, kaya yung doon, so, pwede yung na wala problema, under ko, pay out na rin sa pera. Ang sa negative one sa mga tao na sa mga wala, no, pwede na ba yun ang atong bitaw, mga traffic po sila nakalabay. So, given po, ay kung hindi panahon natin na, so, para ito na itong magandang post, yung mga staff ito, mga papisulog. Wala na lang ito. So, after na, Brian, for out na. Okay. Plastar. Nagpagkita ko sa plastaran. Kaya may ayaw na signal hindi natin nandiyan nag-aabot sa collection bar. Brian? Okay. Pwede na ko siguro makasilay. I-try na ito na Brian, makakalapit-lapit kita. Tapos malalagway na ito na scenario kasi parang dahil ka lang sa subong ang collection Brian, sa ito yung Facebook Live, ipakitaan man natin, may arak kinasal niya, wala ko ng mga hagdanan. Ako nila lagyan ng silver pataka. Okay. Sa second floor, nga mo ining grabe ang ato kaiya. So, amo sinag-reaction na, guys. Okay. Pero sa lantaw mo aksyonan, daway naman siyan sa mag-laptop na? Far out naman sa action, Brian, as per mention ni Sir Provenia. Mapping operation na lang ang ginahibok na karon sa mga personnel sa Bureau of Fire. Pero hindi kita nakakasiguro ko lang, Sir Brian. So, palapit ka, libo. Hindi mo gid paktan, action drive, pati lalo mo pala ulog rin mga debris sa babaw. Pero lapad na kaon sa kalayo? Dream lang sa dalawang action drive. Kung ground floor, sa second floor lang ay nakita natin nga nagaso, dahil sa babaw, wala naman action drive. Okay. Sa State Motor, ganyan, no? State Motors, State Motors, tupad siyang Haba Hotel, Hapa Pension House. Yes, action drive, State Motors. Ang halinan, kaya mo siya na mapping operation na lang ginahimo sa nato ng mga personal sa Bureau of Fire. And then, katang dugay sa nag-declare man ni Sir
Pobre of Latanya, na firehouse na inadirian nga. Very good. Sunog Action Brian. Sige. Ang tagiyasang state motor mo to kay na or manager? Ano tong sitwasyon? Wala ko sana ask pa sa instruction, wala ko sana ask kay Ginaga, interview ko siya. So, hindi kami kay Matiay nga duha. Sige, ikuha mo tong ngalan. Ikuha mo tong ngalan niya kay itabid na to sa news ta. Yes, Action na Brian. No problem. So, live diri sa area, Action na Brian. Hindi pa ni bago naman diri Ava Pension House sa Action na Action-an. Klarohon talang ginang sunog nagsumpisa sa may state motor. State motor. Pero ang nasunog na kogit sa may Java Hotel before, Java Pension House. Yes, Action na Brian. Sige, okay. So, live diri sa area, una sa balita na Action. Nautod. Nagaduda ito makaksyon ang kuano, nagaduda itong state motor makaksyon nga basibla nasindutan sa mga kawatan nga nagasaka da. Action firing line. May mga ladder sila gani mo, ngagin pamutang dira, ngagin pang blaka na ni nila, o balik-balik yapon mga kawatan. Action firing line. Basibla nga nangakig, gamotong duda nila, or kitilan taon niya ito kinaduwa, man di kuryente nga pwede, abi masunog na di. Kung butan tabi, kuryente, abi. Sige, check na ito. Depende na sa pag-imbestigar sa Bureau of Fire Protection ang nasambit iya nga sunog subong dira sa may downtown area. So far, dakwa naman na mapping operation na lang, meaning okay na. Action firing line. May balita diri nga wala sang tawo iya nga nasunog, wa isang tawo nga nagkaladisgrasya da. Kag ang mga ato na sunugan nagliga da mo tong kao niya naman. Action firing line. Wala daw nga sitwasyon na way pa nakatibawa sa nintagiyada gintinuntuhan na naman. Talagang hindi ba si aksidente ini, pero hambal to kayo na sa interviewin natin una, nga kung wala na sa may hungod di magsunog, duway gini masunog da? Action firing line. Alas 8:09 sa aton sila pagpangalagad. Pabalik na ton karon, iban pa nga mga balita, plus star lang kamuda. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan. Mabako
Sugod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Kaupod si Aksyon Brian Morden. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:12 na. Sa aton sa iyong pagpangalagad, gina-endorso ginaton sa inyo makaksyon ang Life Extension Vitamin D3, pampabakod sa aton sa inyong immune system. Kung kita nga Pinoy, mahiligon kita sa ginatawag daton kape, ati din na tamangita sang kape, dira nga hindi ka manang makapulos gid kung mainita ng tiyan mo. Diri na kita sa kape nga mainita ng tiyan mo, mabusog ka pa, may benepisyo ka pa para sa ikaayong lawas. Aba nang natawag naton nga Life Extension Coffee Mix Makaksyon, pinakaunang kape nga may rasang vitamin D3. No? Ini sila nga duha, produkto sang Life Extension Philippines. Diri sa Bacolod Makaksyon na himutang sila dira sa GA Esteban Building, Lacson Street. Uloonhan, diri mo ning Burgos, Lacson. Bisita ka mo dira Lunes to Biyernes. Kaya nga libreng consultation sa mga medical doctors mismo. Aksyon Firing Line. Las 8:13 na sa aton nga pagpangalagad. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Alagid lang kay buksan aton ibang nga mga mensahe naton sa cellphone naman kita. Balikan ta na karon ang sa aton nga live. Good evening, Action Brian. Para sa akon, wala nga kulang ang gobyerno. Mayo man kon si Duterte naghimo sang coronavirus. Sakit sang tawo. O, naiya from Luntoy, Irem niya. Sang kinabong tres. Apin siya kay Duterte. Good PM, Action Brian. Ano tabo sa kay Espinido? O, ginre-assign na. Ato na sa Campo Crame. Good evening, Action Brian. Para sa akon, wala nagkulang ang gobyerno sang Pilipinas. Galing hinay lang mag-deklara or declare sang information about coronavirus. Si Tintin ini. Ba, mga maukod tini magtagpalamati. Mayang gabi, Sir Brian, monitor lang ko di sa kadagabi. Dodong niya, sa GRAC galya, sang Don Salvador Benedicto. Dudong sa GRAC? Sino ka dong? Pilido mo da dong. Good evening, Sir Brian. Tani sila nagpakita sang abtik nga move. Kag ipakita sa Duterte administration ang ila solusyon. Thanks, Gid. Nanti man. Ang pag-relieve kay Joby Espinido, kababaw nga rason. Palagyuhan ka lang sang dalakpon mo, relieve ka dayon. O, way pag ito mahambal kung nung rason nga anto na palagyuhan guro, basi daw hindi tuya amo guro. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Posible man, no? Good evening, Action Brian. Ari naman ko din gamonitor upod sa akon pamilya din sa Banwa sang Binalbagan. Kag happy listening lang sa tanan nga mga listeners ng Action Radio. Si Risa Faborada Niglia. Madamo gid nga salamat sa pagbasa. More power to your program and God bless. Salamat gid ra sa inyo. And good evening, Sir Bry. Kung tani may tikang man ang DepEd kon ano proteksyon ang mga estudyante para makaeskwela man naman tani mga anak ko tiwaya people of Bago. Duway man suspension of classes po ang DepEd. Ang suspension to mga field trips nila. Hindi pwede maka-field trip ang kabataan for the meantime while nga nagapadayon ining coronavirus. Action Firing Line. Pagkatapos may ginpadala na sila nga mga reminders dira sa mga manunudlo kung paano tudluan ang mga kabataan nga makalikaw sa coronavirus nga ini. Action Firing Line. Good evening, Action Brian. Gapamati kami di permisi mo programa. Diri sa may CBC Pait, La Carlota. Ginatamyaw ko lang nanay ko, gapamati gid from EJ, God bless, Action Radio. Sino ngalan ni nanay? Way ngalan. Action Brian, greet lang kami diya. Si Jusel Tuto, may mama. Yoli, kag Papa Bots, Familia Polinario, kag Nonong Kimay, kag Papa Ning, Tuto Art. Salamat gid Rasimo. Sige. Last one. Good evening, Action Brian. Monitor gid kami always sang busing ko, si Gondino. Family, dira sa Fortune Town. Diri sa Fortune Town. Salamat dira sa inyo nga pag-monitor mga kaksyon. Action Brian Morden. Action Firing Line. I-check ko lang, Abi, Anay, ang report o kung i-check ko si Councilor Wilson John Gamboa Jr., mga kaksyon,
kay may public hearing ini siya. Abi ko gani tapos na ning one may number na. Abi ko tapos na ning one bill policy nga ini, way pagali ang ining gusto sang Seneco. Actually, ang Seneco nakapatuman na sini nga makabaton ka sa isa ka bill dira sa sulod sang siyam kadlaw nga hindi nimo mabayran, utdan ka. Action firing line. Kadamo sa nagreklamo dira na interview naton diri ang grupo nanday Sir Winnie Sancho sang gawa. Tinagapamalabag ni sila. Ang konseho sa Bacolod na ginhimo man nga tikang sa pagpanguna ni Councilor Wilson John Gamboa Jr. Action firing line. Ngati hindi sila pabor diri, no? May mga nakitaan sila nga disbintaha abi sa konsumidor sang Seneco, no? Kay ti ang iban tuod dira daw hindi gid kabayad gilayon sa isa pa lang ka bill, no? Isa ka balayran bla. Nagaayo bla nga kun pwede inang ikaduha lang kami bayad. Action firing line. Oh. May telephone ta nga ano mo. May ginato kay JM kagina. May papel, may telepono. Oh. Okay. Kabalo kapag kapati isang mga amigo taksyoner una pa sila panawa. Action firing line. Kita mag-flash report na kita lang interview lang. Sige. So kadamo sa nagreklamo sini, no? Lahatag ko na action GM si mo. Okay. Ang daw amo ni kadako. Daw mo ni kadako. Ara da dira ara da ang numero niya. Telephone number ako na lang alangin mo sa cellphone niya. Alright, daligid lang, no? Mayong gabi lang kay Gerson Arcilias Casiple. Good evening, Action na Brian. Ining mga kalabidad nga gintugot nga mahanabo nagapainsyindi ini nga malapit na lang pagkari sang Diyos sa sining nga kalibutan. So, kinahanglan nga magpakabakod kita sa aton pag-alagad sa Ginoo. Himuon ta ang butang sa din makahatag himaya sa iya sa tanan nga tiyon. God bless sa imo kag basko nga programa ba. Salamat gid. Thank you good sir. Junior Alcantara naga-monitor man sa aton nga pagpangalagad. Si Sir Philip Laurente, John Reynard Apostol. Pwede kilala ko ini. Salamat gid sir sa pagmonitora. Okay. Away pa sa sige no problem. Lumpatan ta na lang sa Action Eden Sa Action Eden na lang kita na kay para matalalakod taning aton nga balita. Action firing line. Okay, sige. May gabi lang kay Josido Magbanwa sa Cavite na siya. Si Hezekiah Jane Serapio Alba. Good evening, Action Bright. Greet ko lang sila ni Papa Minong kag Mama Charito nga nagapamatigid sa programa niyo. Monitor man kami niya sa Parañaque City ni. Salamat. Mary Jane Salodares Araman. Tamyaw ko lang Salodares family sa Pontevedra. Thanks good. Monitor from or live from Hong Kong. Kagabi interview ko ling Hong Kong eh. Si Jody Florentino, good evening, Action Bright. Ginapamatian kag ginamon tagagabi. Good evening lang sa family Florentino kag taging ging kapamati sa Pulupandan. Salamat. Jose Mongcal Torilla Sor sa Binalbagan. Reyno, salamat man sa pagmonitor sa Pahanukoy. Franklin Balboa. Good evening, Action Brian. Liyog lang ko Tamyaw. Balboa family sa Lumango bago sila ilabi na gid kay Tatay Simeon. Ay, kilala ko ni mga Balboa niya. Ari na sa Action Radio. Action firing line. Pasodlon ko ni anay si coronavirus update mga ka-action Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod 2019 Novel Coronavirus Update. Action din, hindi ikaw si coronavirus ang update lang. May gabi. Mayong gabi, Action Bride. Doon nakibot mo ko ba? Anonymous. Mga shock. Intra ka lang, may kakabalo. Iyas ang kakatabo. Mga shocking moments. Kaya wala ko ka-monitor, Action Bride mo. Subong ako daan nagbutang sa durunggan ko sa akon nga monitor. Kaya kwa na di mo, abtik balikay na di mo. I'm so sorry. Wala usik, chimpo, blaya. Side mo pa ako. Kumusta si Mayor
Rene Gustilo. Ate, Action Bray, ginklaro niya nga, ginklaro ni San Carlos City Mayor Rene Gustilo nga ang Regional Evacuation Center sa karon ang ginatanaw nga pagasaylohan sang mga pasyente nga mayara na daan sang makalalaton nga masakit nga ginpahamtang sa isolation room sang San Carlos City Hospital. Ti suno kay Gustilo, in kaso ginman Action Bray, nga kung may ara sang suspected nCoV patient sa ilang nga syudad, dito nila ipahamtang sa 3 ka isolation room sa City Hospital. Kag ang ara nga mga pasyente dito sa isolation room sa karon, ang ibutang sa evacuation center. Di ginako ni Gustilo nga hindi gid Action Bray kompleto ang ila pasilidad. Lason nga iya gid pangabay kag ginapangamuyo nga wala lang gid sang mga suspected nCoV cases sa ila syudad, especially nga may ara sila sang point of entry. Di palayag ni Gustilo Action Bray adlaw ila ginabisuhan ng mga pumuluyo nga likawan gid kag hindi gid magpanik bangod nga ginahimo man sang lokal nga panguluhan sa syudad ang tanan nila nga mahimo agud malikawan nga may makasulod sa ila syudad nga nakaangkon sa mga virus mo di na ibaloan Action Bray hindi malipod sa ibalo sang tanan nga ti may ang San Carlos Port may ara na from Cebu Action Bray mo tigin hambal daan ni Gustilo nga wala sila sa mga thermometer kay thermal scanner sa ilang nga port. That's why nga ti gid ang monitoring nga ilagin patigayon Action Bray. Pamati naton si Mayor Rene Gustilo. Actually dili na sa quarantine area. Ang evacuation center, doon na tayo prepare sa City Hospital, tulo lang din sa kwarto. Kanang isolation area ba sa hospital, kato may mga grabe nga sakit sa TB. Karon, amo na nang ginaplanuhan kung in kaso manggid may ara kita infected nga ba nCoV, dito naton isulod. While ang katong mga may TB, dito namon i-transfer sa evacuation center. Just in case, da lang gid sila kay mas grabe ini nga nCoV, why gid kami idea except rely lang kami sa mga impormasyon nga gina sa Department of Health. Amo na nga ipiparahan ginamon ang isolation area. Action Bray, kabahin lang sang pagpahayag man ni City Mayor, San Carlos City Mayor Rene Gustilo. Pero Action Eden, klaro hon tanang San Carlos, wala tuya sang suspected ha? Why pa tuya? Wala gid Action Bray sang suspected nga persona nga suspected nCoV, I mean. Inagani may tourist attraction pa da, may island kita da si Paway bla nga. May ara sang whispering pam tawag lipat ko pam o confirm basta pam damo na bla no? Correct, Action sa Bray. island, sa resort, sa resort nila dira. Sa mga bisita na dira, mga dayo man, mga imported man Action Eden, pero subong goro, tiway man tuunod pag goro na? Posible man Action Bray. That's why man, nga kung madumduman ta, nagligat itong inadlaw. Nagpapanaog ni sang mando man na si Mayor Gustilo. Nga to Action Bray nga may nag-angkor nga MVC Music nga vessel nga naghalin gid direkta sa China. Nagabuti ni Pebrero 6 sa tunga-tunga sang baybayon sang San Carlos kag si Paway nimo. Nangakig to siya eh. Okay daw, ginpabalo siya sang Philippine Port Authority, PPA. Late na, way pa nagtambong sa iya nga ginpatawag nga emergency meeting. Oo. Correct, why man sa gin-inform sang Philippine Coast Guard, late naman. Tamo to nga doga pa murugso to siya. Ang balik sa akon, siya papuli palhalinon kung sa buwas, di kung doon di mayong results ni. That's why Action Bray, pagpamangko ta kay Ina, nagpalayagid siya nga dismayado kayo siya sa PPA. Bangon nga wala nagapakig-angot sa iya, kay tisulo sa iya Action Bray. Kumbaga ang bala-bala nga hindi lang ni mahimo sa isa ka ahensya ang paglikaw, ang pag-prevent kag pag-avoid sini, kundi tanan dapat nga ahensya, tanan nga resources i-maximize dapat Action Bray mo. Sulo sa iya kay Ina pag-interview ta, gina-follow up naman sa Coast Guard. Kay ti ora mismo kung tani to Action
Bray mo mapahalin ini pahalinon ini ang MVC Music, although nga ti wala man sila ginalaw nga mag-disembark sa barko. Pero ti knowing Action Bray nga ara sila sa gyapon sa baybayon, basi may mga waste pa da nga ti makadtug gyapon sa baybayon, makatuga naman sa kung ano pa nga viruses. Pero ti human consideration na lang kumbaga Action Bray suno kay Mayor Gustilo kay nag-ayo ining mga crew sa ang mga vessel Action Bray na makapamakalang sila sa siyudad ng San Carlos ang ilang mga kinanglanon ilabi na sang tubig kag pagkaon para sa voyage na Manila. So minay nakapanaog dito sila sang Huwebes gali wala sila ginalaw nga makapanaog Action Bray. So kay Mayor Gustilo, may ara sila sang ahente. Kumbaga may contact sila sa siyudad sa San Carlos nga mo ginsugo nila nga magpamakal. Then ang ginahimo Action Bray, ginabiyahe lang to pampot pakadto didto sa ila kag yung PC lang na Action Bray, do ginapasa amo lang to yung ginapasaka sa babaw. Okay daw ka nang daw haboy-haboy lang be are ng mga gamit. Correct ka mo na Action Bray. Di imagine mo bala kung tagpilaman to ayahan kabilog. Kasi syempre kinahanglan nila sa malawig nila nga biyahe. Pero sa February 6 Action Bray, kung hindi kita magsala alas 3:15 nag-abot ina dira malapit sa port sang San Carlos. Nagsaka to dayon niya ang personnel sa Bureau of Quarantine. Sang Huwebes no? 6 Huwebes. Correct. Action Bray. Ginaghatag man sang report dayon ang personal sang Bureau of Quarantine kay Mayor Gustilo kag nagpalayag nga wala man sang sintomas ang mga crew dito sa barko. Kaya actually Action Bray may 15 to gani mo ka Filipino na crew sang amo nga barko, pero tisuno kay Mayor Gustilo prevention is better than cure man Action Bray. Hindi man niya sila nga ginatabog sila. Pati syempre may diretso kung poder man si Mayor Gustilo Action Bray para man niya maprotektahan man ang mga residente sa siyudad sang San Carlos. Kung kabalo lang siya temprano nga may madakto gali or may matawag sa nagani, tsakto na, dumalabay o Anchor. Siguro di man to guro mo tong reaksyon niya, mapreparahan niya man to ka ng mga timbing himuon niya. Galing kiti late kid katama mo. Amo nang punto pag Action Bray ni Mayor Gustilo nga ti amo na nagpalayag siya kay inay sang pagkadismayaman sang taga PPA. Okay, lain gid ang Anchor kag ang docking action niya Eden ano? Correct. Ang deck niya medyo nagdulog gid siya da sa may pantalan kag may nanaog ang mga pasahero. Ang Anchor ya do tulo to sa may tunga-tunga lang be, gamos na. Hindi ya Anchor man. Hindi man na. Dason lang na iya. Ang Anchor di ba? Ang Anchor di ba mo nang ginabakal permi sa mga gasakal, mga siman kag ginahimo kulintas amo na. Correct. Amo na siya ba. Correct no. Damo gid sina na kuan sang Anchor na ina mo. Sang damo na. Nasabitan nasabitan gani abi ko na sa lawid. Apoy di man. Pero Action Bray, nakalana to nga ang kumbaga ma-U-turn sila dito naman sila sa Cebu Action Bray mapadulong. Dito naman to may balukan kung allow sila o kung hindi naman. Kabalo ko sa Action Eden, much familiar ini siya sa San Carlos City mo. Kay mga pamilya Lidesma ini siya. Good evening lang sa mga taga-pamilya Ledesma. Halin na diya sa may prosperidad down to Rizal, padulong sa mga barangay Sunado, Action Eden ini. Hindi man na. Pati baligyaan man ni. Action Firing Line. Nasalted. Ayos? Ayos, Action Bray. May sugpon mo ko tanin na lang Ano na? Hindi kay Section An, balikan ko. Kaya gusto ko ipabalita ko to siya, taga BJMP nga nagapang... Doon ako na, karang pabati lang kay si Action Ani, paplastaran ko kay sagad na siya, bayi siya mo. Siya ito nagbasa mo. Ayos. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Eden, las 8:30, Action Radio Philippine Standard Time. Porte man tong preparasyon sa San Carlos, galalain man to si Mayor Rene Gustilo mo. Sa ang pagkabalo niya may maabot to nga isa ka cargo ship mga ka-action, may man to unod, kaya nag-anchor lang or ma-standby man to, dumaparking lang bla. Kaya sakay niya sa to, may mga Pinoy, 21 bilog to, kung may ibang nga mga lahi to. Ti halin gito sila ya sa pungsod China. Ti sino mabing alkalde di magsalas na man. Ang constituents mo nagalalain na kabinakal ka
kaya ginatawag naton mga face mask naman sa San Carlos. Tuting San Carlos, given, hindi mo nakadako nga syudad like Bacolod, dire gani kakaubusan sang stock, kung naubos o kung gintago lang, kinidto pa sila ayhan. O, gasinalang mga tao to. May lang gani kay White to kapanaog, purting bantay ni Mayor Rene Gustilo to. Action Firing Line. Sige, last 8:31, may mga tatlo ka commercials ko nga bilhin, ano? Kagi tirada ko glayon, pagbalik ko ang balita ng Action An, ini may connection sa BJMP. Kung matuod gid man ni ang reklamo sang ining babaye, so dapat i-regulate tani guro, hindi ta pagpatam-an gid pang kuanda kon ano nga sahi abi sa pag usisa stricto abi nga pag-checking mga kaksyon sa mga nagasinulod. Kabalo kita sang trabaho sa BJMP, kabalo ni sila. Kay ilan yung trabaho mo. Pero basi naglapaw na beyond control blang ibanda blang. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapa. Standard time, last 8:33. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light, ang gaan pag may kasama. Padayon ka muna kapamati sa Action Radio. Kaupod si Action Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad mga kaksyon, gina-endorso man naton sa inyo ang ginatawag naton nga Evergreen Herbal Capsule, no? Ang Evergreen Herbal Capsule, so taran nga mga auto dato dira nga sobra ang inyo sining sugar, cholesterol, uric acid, asin, ang tambok, creatinine acid, constipation kagiban pa, dapat mag Evergreen Herbal Capsule ka na mga kaksyon. Kahit kabalo kay ni kompleto sa ginatawag vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin E, potassium, iron, may magnesium pa, may arasang zinc kag iban pa mga kaksyon. Ano? So ining Evergreen Herbal Capsule, mabakal sa mga butika nga ginpang mensionar ko subong nga gabi o kung liga di gabi, sugpunan ko lang ato kay daw malawig-lawig ini mo. Diri na ko to kagabi sa kwano sa may butika Fred kita sang Valladolid. Araman sa Mami Joy Pharmacy sa Valladolid, Mangyapon. T2JK Pharmacy sa Valladolid, Mangyapon. O kung Escalante City, Makaksyon. Mabakal man ini siya, dira sa may Janin Drugstore, Escalante man. Escalante Pharmacy, sa Escalante of course. 978 Pharmacy sa Sagay. 978 Pharmacy, Cadiz City. Our Lady of Pilar Drugstore, Cadiz City. St. Veronica or Veronica Drugstore, Cadiz City. Butika Street Roch sa Victoria City, St. Anthony Drugstore, Kingtown, Victorias, Chrismar Pharmacy, Bata, Kaglisatan Drugstore, Barangay Sumag diri sa syudad sang Bacolod, mga ka-action. Action Brian Morgan, Action Firing Line. Okay, antes sa report action on sa patrol, may gabi lang kay Jean K. Saura, Tamiyaw lang family sa DSB, Mama Nene Papa Sixto Biligorio. Araman naga-monitor si Olivia Holagting, salamat man. Milo Hoyatid Amit. Good evening, Action Bright. Inquire lang ko, may ara ko no schedule sang brownout was from 7 a.m. to 5 p.m. diri sa Barangay Alihis. Check ko ba karon? Kativer, naga-monitor naman, no?
nagarin divorce kuno ga pamati kuno family rin divorce gali rin this vos pamati gid siya program diri sa La Carlota. Ruel Nawan Sarona or Saroma, salamat. Rakman si Grace Foss aw kinabasa ko na kina. Salamat gid ra sa inyo. Balikan ko karon ng iba na kung available na aton sa time. We have Action on Defensor. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Action on, doy mong gabi, subong may gabi. Yes, Action na, Brian. Sige lang, i-career daw na ni Action on. Daw bakal ka subong Sabado nga gabi, Sabado night Gani. Sige lang. Amo gina basta mga baskugan. Sana all. Ano nang balita sa BJ? PB una, Habi Plus Star Action on ang tagreklamo, abi. Yes, Action na, Brian. Kaya amo ni ang pinaka-senaryo sa sining issue sa BJMP Action na, Brian. May nag-message sa aton na Facebook page hangot sa ila reklamo. Reklamo nga do paglantaw bala nila Action Bray makabig siguro sa ila nga part nga do ka sobra naman bala Action Bray how ginatawag kay gin-mention gid nga patuwa doon pasensya sa aton mga ka-action in lang term ha action klarohon ta ang tagreklamo may ginadalaw may ginabisitahan nga priso. Yes, Action Brian. BJMP diin Takuling. Alright. So, ang pinaka-protocol kag ginahimo sa ngaton sini mga BJMP personnel kung magsulod ka dira ginarikisa ikaw sa pinaka-simple nga paghangop naton ginarikisa gina-check ang lawas mo tanan pating dala mo. Yes, Action Brian. Okay, sige. Anong kunong ginahimo sa ila? Action ano nahon tadawing tagreklamo? Sa simple, ito na nga pulong Action Brian, kay may ara sa mga term abi nga do ka dalom na sa and then do inappropriate na siguro nga ipalayag taman sa kahanginan Action Brian. Ang hindi lang brutal kag actually magambal kita nga mo sina manghban na sang tao din kuno nung ginahimo mo. Okay. Yes, Action Brian, that is why. So ang na-mention diri bala nga inabala nga pamangkot nga kinahanglan gid nga amuni nga senaryo ang himuon. Inang ipagwa gid ang ila yang kinataw or ipakita bala flashlightan Action Bray to check kung bala may ara sang unod. Amo na Action Bray ang pinaka wrong nila nga pamangkot para sa ila ha. Sang nagpadala man sa aton sa Facebook page nga kinahanglan himuon gid niya sa mga personnel sa BJMP. Siyempre, ang ining nagpadala, siguro first timer, Action Bray, sang maka-encounter sang kaangay nga sitwasyon kung sa diin ang term nga ginapatuwad for searching. Do ka wrong siguro para sa ila, even kung ikaw tawo or ikaw be person nga conservative ka Action Bray, react kagid mo nga amo nang himuon sa inyo. Okay. So, may-ari pagid sa sugpon, ang point Action Bray, nga ginpa-squat pa sila, ginpalumpat sa pila ka beses. Pagod yan nga ma-check, ay basi bala sa pagpalumpat, siguro may mahulog dira o kung ano, sa bit-bit nila, that's why nga ginhimo in Action Bray. Amo ni ang gindangop sa nga isa ka babayi, nga possible nag-visit sa BJMP Takuling Action Bray agud iya nga magdalaw o kung nagbisita man sa ila himata nga priso sa BJMP Action Bray. Okay. So that is why ginkuhaan man naton statement mismo jail warden ang sining BJMP Takuling in person of Jail Warden Chief Inspector Attorney Anthony Duhilio. So, sunod diri, ginklaro ni Attorney Duhilio nga kamahin ini sang ilaya procedure. Ang strikto nga pag-rikisa sa mga nagabisita o kung tawag dalaw, agud masiguro Action Bray nga wala sang may makasulod nga kontrabando sa jail facility. Okay. So, sunod diri sa kay Duhilio, hindi malipod Action Bray na may nagakadakpan nga nagasulod sa jail kag kun kaisa nagakuhaan sang kontrabando nga ang iban ginabutang gid sa pribado nga parte sang lawas. So magambal pribado dira gid nga pribado sa
alatrasan sang ining babae kag kinatawo niya? Amo na ang na-mention ni Sir Duhilio. Basta, so, kon magbutang tabiksyonan, ginasuyop, ginmanabing dalon to mi. Ginbutang niya sa latrasan niya, suyupon pa nila to sa sulod niya sa prisuan. Action firing line. Bonano, sobra naman yung pagkadalok-dalok sa syabong ni mga priso, maginamos na. Muna gani action ba? Kasi may iba naman. Dali gila actionan. Okay. Ariyo, para maklaruhan, sundon tanibing ginpalabot naton diri nga reklamo actionan. Kay para masaysay tagit ini, no? Kabalo ka, way tiyag kontra kung ano man nga mga strikto nga pagpatuman sang BJMP dira kiti normal ina pero ariyo. Good day mga ka-action. Can I ask some help kuno about sa pag-body search, frisking sang BJMP Takuling? Is it really okay nga i-allowed nga patuwaron kuno? Ang mga nagadalaw kag hilabta ng ila sinisamta gina flashlightan pagid. Do ginabusi si Abi sang searcher. Daw karong nagid katama sang palakad huo as a dalaw there. I understand they have to be strict gid tungod sa mga nagapasaway nga gadala kontrabando pero hindi naman siguro normal nga tuwaron kuno atubang sa naga-search kag ang ila kinatawo ginaamo sini. Nabastusan gid ko galing roles kuno mo ti wala kami mahimo. Sigano hindi gid kami kadalaw but I hope maaksyonan nyo ni man nyo man ini nga hitabo ma'am kag sir salamat gid. May sugpon pa. Amo to ang hambal ni warden nga okay na ko di sa sugpon sa dalom, no? So mala na pinakareklamo niya pabangkot direksyonan sinong ga-search. Yes, actually na, Brian. May ara nila sang paathagman si Attorney Duhilio angot sa konsisino ang nag-search. Okay. Gin-ask naton ano ang procedure sina, sir. Ambal ni Sir Duhilio, ginapaperma sila sang waiver ang sinuman nga magsulod. Good yan nga masiguro nga may paanugot mismo halin sa sinang madalaw or magabisita nga i-check ang iya nga pribado nga parte sa lawas sa babayi man o kung sa lalaki. Okay. Pero sa mga babayi man ang mag-check, sa lalaki di syempre sukasubong man nila nga lalaki. And then action by ginapasulod ina sila may ara sa nga lugar or area abi nga close ina kaayo. Ang ara lang gida ang inang dalaw or ang bisita. Okay. Then ang personal, if halimbawa babayi, si amo lang gina personal lang gina nga babayi kag ang dalaw mismo nga babayi man. Amo na ang mag-check action bray kag ti ginako man ni Sir Duhilio nga may nagakatabo gid man nga gina-flashlightan. Gina-flashlightan gid man? Oo, action bray. So aminado ang BJMP nga mo gid ang pagsulundan nila. Yes, action bray. So kay Sir Duhilio ginasunod lang nila kung ano man. Okay. May ara sila sang nasundan, nga protocol abi nga ginatawag or guidelines action bray. Abot iya nga masiguro balik kita sa intro. Masiguro nga wala sang may makasulod nga kontrabando. Okay, so may waiver sila ginapapirmahan. Yes, action bray. May guidelines sila nga ginabutang da nga pirmado gikan sa BJMP Central Office mismo nga muna dapat ang protocol ged. Yes, action bray ginbutang nila sa waiver. Pero wala labot sa waiver yang may ara sila guidelines da may mga artikulo da sila. May lahi kita sini nga mo ginadapat ka strikto nga busi sion mo dang latrasan sang tao kag kinatawo. Sa pagpadulong naton sa area action bray, nag-ask kita gani if pwede kita makapangayo. Mapirma ka man waiver tani, masulod hindi kaya. Action firing line. Mag-check lang kita kung ano ang kaundan sa isang waiver. Namo nang ginapangita tadi. Mo action bray. O galing kay sad to say, hindi sila maka-provide kay wala wala si Sir Duhilio that time dito sa area, meaning may ginkaduan sa nga tabok dagat. That's why wala ko kapangayo kay siya lagi ko nang authorized. Okay. We respect that. We respect that sa ilang pahayag. So as for now, hindi lang ko anay, hindi tayo magpati anay sina kay gusto naton guidelines. Yes, action bray. Gusto naton guidelines kag hindi lang ta sa waiver lang ti kay dire waiver malang na siya mo.
Although nga ang basis sila guidelines nga, pero malantaw ta isang artikulo, ano nga bersikulo nga nabutang dira abi nga dapat busi si-on gid kag flashlightan. Gamay ga text sa sobra naman na kon gadalagin man siya bodra ginas buli butang. Pagkatapos to sindutan to nila nung imasimhot nila na to. Action firing line. Pero tiway tiyaga kontra kung ano naman dang ginakuan sang na BJMP. Kiti ila na mong ato lang diri guidelines ganimo kung ano ina ka sigurado aksyonan. Action Bri. Puti amo na ang ginpagwa man nga statement ni Sir Doilio. Kiti as for the document gidabi para makitaan taman. Ariho? Nagamonitor actually sa aton tagreklamo Gamonitor ka subong ma'am, taki-confirm. Ang balya way kami kabasa yung Weber kay ina ginpalag lang kami. Subong pa lang mismo dakop na aksyon na no? Ala. Wala. Abi ma'am type abi. Ga-type sa dayon no? Sa akon ga-react siya sa yes sir. Nagamonitor kami subong. So siling ko ma'am may Weber ka mo ginpirmahan? Wala. Abi hulaton tang reply abe. Dalang reaksyonan ha. Reaction right. Kay subong ga lupad-lupad baning tatlo ka dot na blang nga naga-type siya. Kay naka-communicate ko ni siya kay ayuon ko sa tanang interview live na nahudlukan sa kulbaan siya. Amo na gani action na Brian. Mas mayo ba? May baluan biskan ask mo pa mga upod ko na gadalaw wala may ginpabasa nga Weber. Tapos gid. Tiano ni aman? So wala ga santuan na yung ila statement. Ipamati ta nabing imong interview da be kay palaga pamati si Ma'am subong sa aton gid na programa ho. Section Brian, ari pamatian naton ang interview naton sa kay Sir or Attorney Anthony Dohilio. Pursuant man na sa procedure nga may kita nga mo sa street searching kung may ara kita nga mga informasyon, intelligence report o information kung may mga kontrabando nga kinatid sulod. So we can conduct street searching muna nga itong ginagbraso ko. So we are required to sign the waiver kung hindi sila yung magpirma, hindi man sila yung sulod, no? So ang mga kwan may kita yung area nga yung searching area git no sikpan man na may masima yung lugar tapos ang babae marang nag-search sa lalaki man no so wala actually man ginatandog wala nila siyang ginatandog no so pero ako lagi na-check natin kay kapila na natin natatan ang natin mga talawan. Nag-attempt may paagi sa napkin, may ara sa mga tagay, sa mga diapers, no? So, we have to take action on that. We cannot just disregard ang natin mga informasyon na napapato. So, amo to action na Brian ang statement man ni Attorney Anthony Dohilio. Okay, sige. Ginarespeto ta ganayang statement ni pero ano pamangkot nyo kayo na si attorney gito hindi? Ang ako niya gin-interview si Attorney Dohilio Jackson Brian. Siya man nag-mention nga ginapabasa sa Weber abe. Ginapapirma sila anay. Section Brian. Pwerte no? O di siya gito yung nag-mention. Itila to yung statement. Amo na nag-contradict na sa statement man. Nagpadala diri sa ato niya sa amo na nga information. Okay, si Attorney Dohilio, ano to? Attorney ito, no? Attorney Dohilio. Si Attorney Dohilio, wala iyaga stay sa BJMP. Nag-stay siya, pero natabuan na naton kay ina-action bright. May katuan siya. Okay, sinong siya gin mismo nagapangamot sini sa pagpabasa kag papapirma sang Weber nga ini or ang mga BJMP personnel dira nga sa mga jailer dira? Wala ko na-ask sa iya-action bright. Amo ni pamangkot kay basi sa Attorney Dohilio way sa ideya nga ang iya nga mga tao galida nga nagabaton sini mga dalaw basi way to kaina nakapapirma sini Weber nga inibla? Mo na gani action bright kay ti nag-react dia gani sa aton na nagpadala mo. Ara basa ano man guro padala ko na si mo? Action Brian. So ipamangkot ani liwat action an kay basi si attorney way ni siya ideya nga kagina gali basi gin pang patuwad lang ni sila da sa mga konsinong gabantay da sa BJMP nga wala sila kapirma Weber bla. So klarohon tani kay basi sa attorney way mo siya ideya bla nga mo ning reklamo gali aksyonan. Section na Brian. Kay way man taya sa akon hambal sulito naton
sa aton paglantaw diri kung pagsulundan gid na iya. Wa gid tayo mahimo da aksyonan. Pero kay nagreklamo sila, kung sala man ning reklamo nila, problema na nila. Action firing line. Pero subong palang kit-an tao, medyo may twist nga gamay ang statement. Kung panuntagid, si Attorney Dohilio, basi why siya na-inform sa tao, ito blang why sila kapapirma galigina. Kung sino mga jailer nga nag-atubang da, kung sinong ara sa front desk, dira abi. Okay. Go ahead. Okay, ang naptan ko ito kagina, ang deputy lagi nila, Action Bright. Di may pipilaman ka mga personnel. I see. So muna, no? I-check pa, kung palunisan, taneksyon an, kay gusto tanilo at pamangkoton ining tagreklamo, kung sino nga persona ang naatubang nila kagina, nga wala man lang laging papirma sang waiver nga ini, pagkatapos subong ang statement nga may waiver before ikaw magsulod dira sining nasambit nga BJMP. Amo na gani Action Bright, do ka wrong man nga naga-contradict ang ila, yung mga statement. Hindi mabalan kung sino ang insakto diri. Basi wala nagdakom lang ni si Attorney Dohilio. Sige na follow sa mga personnel. Ano ganun sa attorney? Siya ng BJMP, ano da ganit, liwat? Jail warden. Jail warden si attorney. Ti si attorney, si jail warden, wag gid man pangamot gid sa front desk action an masyado mo, di ba? Yes. May mga men ini siya nga mo ni na in charge dira abi. So tukibon tani kung sino to ang in charge during that time nga nagsulod ining tagreklamo nga wala sila gid papirma waiver nga amo nang unod dapat da nga mapasugot sila nga patuwaron kag busision ang ilalatrasan kag ginatawo. Action firing line. May flashlight pa kuno? Ginako Action Bright nga gina-flashlight. Badoga pa nulo lang sila Taiwan ba? Action firing line. Doga pangita lang sila tilapia sa suba no? Nga nagaplo pang flashlight balaksyonan. Action firing line. Mangkota section Alvin, kaya kabalo na siya kung anong haluan. Isugpon sa kanila ako, Action Barrio. Sige. Ano na? Hindi ko. Ano pa balon ka na Actually, why gin man ni problema kiti babae malaning frisking nga gina-over action na anmo di man na pwede nga si bayi susisaon da nilalaki so bawal ginaya. Girl to girl. Galing kiti may babae iya nga konserbatibo bla nga inano ni undi mi siya kasaho nga siyempre imo niya private parts action anmo. Amo na ganyan sa sila nga senaryo sa gin-ask ko sa balati, sir, ano ang inyo niya nga sabat? Halimbawa, may magsulod conservative. Mayati, nang wala man sila namo niya gina-require. Action an, kung ikaw konserbatibo ka action an, kag kung magsulod ka da nga hindi kaya magsunod sa protocol nila, hindi ka na lang magsulod nila, yun na imo, pagsulundan na yan sa BJMP mo, pulisan mo. So, ay ka di mahimo. Ang ato nakitaan di nga wrong subong, ang ginhambal nga may waiver, pero wala gali sila kapirma. Kaya kung nakakita na sila sa waiver nga ginatawag, maybe guro, why hindi sila nagpirma kag hindi sila magpabusisi sa latrasan nila. Action firing line. Dibla? Yes, Action Bright. Do ka wrong people. Sige. Itaguo mo lang ng interview mo ha kay Isibo, tanadason nga semana. Si Action Bright. Why man tayo nagakwan sa BJMP nga to, i-correct laman nato ng wrongdoings bla nga hindi amo para sa benepisyo sang taga BJMP mismo no? Para hindi ka mo magsinala. Kay kung ireklamo ka mo kag maglambot ni sa buinas pa lang, dire pa lang sa Action Radio. Di ka maglambot karon sa reklamuhay kag magreklamo na karon sang mga himasay na bikaron. At pag sinagani, against women no? Tiyan mo na, blati, karon basi malayo pagkatuan sini kag magkalakasuhay ka mo, di-disgrasya ang trabaho nyo da. Sakto man aksyonan? So, Action Bright. So, muna siya na, Brian, ang update sa sining ginkuhaan naton man statement, ang iya sa BJMP Takuling. Ang supol mo na bala nga, basi kung may magkasuhay kay amoy bala, basi mag-react sila. Ano tawag? Sexual assault or what? Pwede man. Amo na against women, gani mo. Amo na nga ba ni Sir Duyong sa Batya? Amo na, ma'am nga, flashlight lang. Flashlight lang? Flashlight lang muna. No touch lang, no touch. No touch lang, flashlight lang natin. Ikaw lang daw, kaya ko lang ma-flashlight, di manulo ta. Action firing line. Doon ka pangita, damang lang. Parang yun lang Action Bright, yung mamoyin ka, babe. Flashlight lang ko da. Do sila, pang kay-star sa umaba. Action firing line. Sige na, kay oras ko, doon ginahanas na. Basta napresenta ni Subong, kung may ara na sila, copy-paste na ya. Action firing line. Yes,
Action Bray. So, magiging follow up na ton sa follow up sa patrol sa BJ at MP Takuling mismo Action Bray. So, clear ang pila man ka mga palamangkutan, no? Galing kati, may pila naman ka mga statement nga wala nagsibo. Gani man. So, okay na tani mo. Magambal kita protocol, polisa, way kita ya pirde kita aksyonan. Dito lang tayo nakakita sang gusot sa mga weaver nga to nga nag-react maning tagreklamo siya, way kami kapirma, bisano nga pa weaver da. No waiver. Oo, di ba? Oh. Ano na karon man? Aba mapa-interview sa kuno buwas, Lunes, Inday. Kay buwas, way kita sang action firing line, Domingo. Lunes, interviewon ta ka. Kaya interview so dogalalain siya do siya paning sala subong gagawa aksyonan mo. Oo. Okay. Sa Lunes, see you with Action Brian. Yes, give me your number, Inday. Kaya may interview ko si mo sa Lunes. Nagamonitor siya. Kada ko dihambal, tikab sang bata nga duwade. Ga-reply sa iya pagi sa chat sa ako, no? Salamat gid sa pag-monitor, Inday. Sa Lunes, maklaruhan yun ang imo. Pagid nga dugan nga mga pamangkon. I'll fight for our right. See? Yes. Hambal niya di sa akon. Salamat gid, madam, ha? Mga pila naman nagro ka mga clarification, Action Brian. Actually, hindi gid man ni kuan dako gid nga problema. Ang ginapangita din ni Inday nga ipakita sila kuno pagsulundan gid. Oo. Kay suliton ko kung nakakita lang ni maybe siya guro sang weaver nga gina-mention tadi, kag nabasahan niya to nga patuwaron sila gali kag busi-sion kag flashlightan base nag-atras ini. Action firing line. Dali kay way sa kabalo, pagsulod to, daw mo na naburikat, naburisaan lang ano tabos to. Way ni sa mimo. Ang result, reklamo. Pero kapila ka naman nagsulod sa press 1, ma'am? Basi ma-chat mo ko da. Kapila mo na naman. First time in Action Brian. First time mo, ma'am? Gistorya ko aksyonan diri sa chat niya, ha? Ginatamdan ko di gabalo sa dayo, no? Awanin ka namin, black, hindi na ko ayawan chat action JM. Gawaka lang ko di sa bat na sa dayo. Oo. Sige, aksyonan, salamat. Hulaton ko ni. Almost 7 years, sir, ako nagadalaw. So, kung mo pirmi-pirmi ka nagalida nga na-flashlightan, daw mo na bla, subong lang siya nagreklamo. Guro may lain, gid subong nga natabo sa iya. Basi, unusual. Kaya umari ako may unusual malang nagkatabo mo. Yes, bago lang ang flashlight nila. Basi subong lang nakabatire. Action firing line. Bago lang ko ng flashlight kag ang tuwad-tuwad. Hala ka. Sige. Pwede ko lang bakal flashlight. Sige. Palunisan ta na, ma'am. Salamat sa information mo. Taga BJMP da, ang amon way kami lain tuyo sa inyo. Wala kami bad intention. I-correct tala ni kung hindi man amo. Kag kung may reklamo, kag hindi, kung pwede tala i-correct tala. Kaya luoy man tani sa ila, mga babae. Aksyonan? Yes, Action Brian. So, live sa area. Direktary sa patrol. Una so ito na sa Action ang Defensor. Sa Bacolod, Action Radio. Action Brian Morden. Action firing line. Salamat aksyonan sa balita sa patrol, parte ni sa BJMP dra sa barangay Takuling sa Kuana, Bacolod City Police Office mga kaksyon. Ano? So, papanan ta niya, palunisan ta ni, kaya nagpromisa si Madam sa akon di magpa-interview, maybe siguro, nabatian niya nga daw, hindi gid ang iban nga, sa hambal ko ang attorney to, way siya ideya, guro ko na nung natabo, bla. So, ang iyayagin hambal to, ang pagsulundan lang. Pero ang natabo, kaina, way siguro ideya nga amo na gali mga kaksyon. Sige, magpaligo kita. Gamiton tang gamiton ta iya ang Zanton Plus Herbal Soap mga kaksyon. Pakiniso niya ning panita, dula sang katol-katol para hamuton niya kag patikas papalayason niya. Ang balanyo sa mga gabi antes kita matulog, Zanton Plus Herbal Oil na naman niya. Bo hamot ini pagkatapos iya inang natawag naton blang way labot nga hamot tang panuhot butod pananakit sang kalawasan palayason niya sang Zanton Plus Herbal Oil mga kaksyon para gidra sa inyo. So ginarekomendar ginato ni sa inyo ang Zanton Plus Herbal Oil kag Zanton Plus Herbal Soap para sa inyo sini kaayuhan. Sa mga panamyaw ay kumalabutan sa mga gabi, pasensya gid. Intindihan nyo lang ako sa nga sitwasyon kay nang balita naton inform sa inyo mas damo-damo ano. Importante naga-monitor kamo dira palunisan nato mga panamyaw nyo. Pasensya gid Di magkataka sa pag-monitor diri sa Action firing line.
Upod sa bagos nga pwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Sru na magbanwa sa technical side, we have Action Nelmar Madera, upod ban si Sir J.M. Baikin. Sa News Center, backup natin Action Marlon Hinovea, and standby karon sa Action 8 Patrol with Action Eric Magbanwa. Dili naman natapos ang isa ka memorableng istorya sa Action Firing Line, maghilibati ta Lunes sa mamang Yapon nga estasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden, nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Good night and God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon